Oras sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time. 49 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto diri sa UFM Bomboradio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bomboradio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Hunyo 4, tuig 2022. Sa mga kabombo naton live nga malantaw ang Bombohanay sa Udto sa Facebook page sa Bomboradio Iloilo. Subong man sa Bomboradio Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bomboradio Iloilo kag sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sa Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalakuan kag mga nagapauna mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bomboradio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini ang imo alaga nimo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari na madalakuan kag mga nagapauna sini nga mga balita. Dengue naglapta na sa 3 ka mga banwa sa probinsya sa Iloilo. Mga elected board members or mga elected sini nga mga kandidato sang tinalikdan sini iyang Mayo 9 tuig 2022 nga eleksyon kanang gadaog diri sa probinsya sa Iloilo magapanumpa sa tubang sangsod nga biyan ni senador ni Governor Arthur Defensor Jr. nga si Senator Sonny Angara. Sa dugang pang mga balita kaga impormasyon diri sa aton sini nga pagpangalagad. Iloilo City mga kabombo ginakilala bilang bike capital of the country, pero wala order no kag kalabanan hindi magitanan pero kalabanan dungol ang mga siklista. Istoryanta na karon sa aton sini nga pagpangalagad samtang sa mga bago lamang nakagraduar sa sa sining senior high, may bago nga kurso ginatanyag ang Iloilo City Community College. Ini sa aton sining mga kabombo ang para iya sa mga special child, ang mga nagatudlo bala sa bahin sa basic education. Istoryanta na karon sa aton sini nga pagapalayag sa gyapon diri lamang sa Bombohanay Bombohanay sa Udto sa DYFM Bomboradio Iloilo. Istoryanta man preparasyon sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office sa sining pagwa man sang alkalde sang panugyan na may kantanan sa pagsulod sang rainy season. Istoryahan taman karon sa aton sini mga kabombo dugang nga mga trivia sa NBA 2022 Finals sa tunga sa Boston Celtics kag ining Golden State Warriors. Sa aton sini mga kabombo kabalo bala kamo nga ang coach sa nga magtimbang sino kon magkaribal sini iyang nga team. Ang Golden State Warriors coach nila si Steve Kerr, di ba? Ang coach naman niya sa Boston Celtics sa aton sini mga kabombo kon lang taon naton ining sining records, rookie coach ini siya. Pero nangin player man ini siya sadto sa San Antonio Spurs wearing jersey number 5 si Emi Udoka. Nga kun sa rin ti lunsay tanan mga protege sang winningest coach sa National Basketball Association nga si Greg Popovich. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo tilang tawa ba lang produkto karon ni Greg Popovich sa aton sini mga kabumbo. Isa man sa mga nagapanguna karon nga mga coaches sa National Basketball Association. Kag para sa ibalo sa mga kabumbutan, nangin assistant coach man ini sa San Antonio Spurs si coach Emi Udoka. Sa aton sini nga mga tag palamati, ibantayan karon ng dugang pagin sini nga mga istorya nga nagaputos sa 2022 NBA Finals. Istoryahan man naton diri karon mga kuturan ining balatian bala ni former first sister Chris Aquino kay sandig diri sa mga eksperto ining balatian sang Queen of All Media. Sa aton sini nga mga kabombo, 1 in a million lang kuno ya kada isa ka milyon katawo nagaangkon sini nga balatian kada tuig. Unfortunately nagtupa ini sa kay Miss Chris Aquino ho. Anyway, istoryanta na dugang karon sa aton sini pa nga pagpangalagad kag matuntuod yung mamalang sumpa, no?
sa pungsod Pilipinas anong sumpa ni man dugin himo pa ni kuno sang mga sang mga may kabalo maghimo sumpa na blabumbo bridan sa aton sining mga kabumbo ti-check tanay pinakuling lakat sang panahon direktamente karon sa aton sining koneksyon sa Pag-asa with Sir Ferds Rubin. Sir Ferds, si Bombo Cha maingod to. Yes sir, mayong udto sir, kung sa tanan nato nasuking itagpalamati, amo ni atong latest weather update sa subong adlaw sang June 4, 2022. Base sa atong latest analysis, wala man kita may gina-monitor nga low pressure area or bagyo sa sulod kagwa sang aton nga Philippine Area of Responsibility, samtang ang region of high pressure area among nag-extend sa eastern section sang central kag southern Luzon. Kita diri sa Western Visayas throughout the day, generally fair weather kita. May ara lang ko kaisa sa mga posibilidad sa mga isolated nga mga pag-ulan-ulan, pangilatid pa nag-uob, labi na gid sa hapon sa kagabihon, nga dala sang mga localized thunderstorms. Hina nga hangin, halin sa nabagatnan silangan ang mga ibabaw sa Western Visayas, sa diin makanay aton mga pagbalod sa kadagatan. Forecast range of temperatures naton yara sa 24 to 32 degrees centigrado, aton nga adlaw nagbutla kaina alas 5:20 sa isang kaagahon, matunod ini siya alas 6:10 ang hapon. Pagamuni aton latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler Radar Station, Pag-asa Visayas DOST. Ako si Ferds Rubin, madamo gyud salamat. Alright, Sir Ferds, expectaron na to no, throughout the weekend, mangin man na ayaton sininga tsimpo kung mag-expectar kita sa nga magalumon kag matupang ulan. So sa karon sir, ang aton nga forecast sa subong nga weekend is generally fair weather magkitagyapon, pero may ara gyapon sa mga posibilidad sa mga pag-ulan-ulan labi na gid sa hapon kag sa kagabihon nga dala sang mga localized thunderstorms. Alright, sige. Sir Ferds, thank you so much. Mayong udto dira luwat sa inyo. Yes, thank you sir, and mayong udto man tanan. There you have it, si Sir Ferds Rubin nagikan sa Pag-asa Forecasting Center, Iloilo Pag-asa Doppler Radar Station. 55 minutos na nakaligad sa takna sini iyang las 11 diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Istoryanta na ang balatian bala ni Miss Chris Aquino matapos nga naglapta ining ginapayag nga gina-intubate na lamang kuno ining Queen of All Media nagpagwa ini karon sang eksplanasyon ng doktor ni Chris Aquino tuhoy sa iya sini iyang estado ti tuman kuno kalawig nga pag-antos ang ginaangkon sa karon sang aktres kag makakiribot sa aton sini nga mga kabumbo kag naglabot sa punto ganit nagambal siya nga goodbye for now no sadly it's goodbye, time is now my enemy sa aton sini iya karon nga mga kabumbo chimpo karon yang kontra ni Chris Aquino why na sang iban. Sa aton sini nga mga kabumbo nagpasalamat ini siya sa mga nagbulig pinagis pagpangamuyo kag ang balatian kuno ni Miss Chris Aquino sa aton sinimatag palamati sandigman sa pag-eksplikar sa iya sang attending physician niya nga si Dr. Nino Gavino, isa ka exceptional Filipino-American doctor nga nakabase karon sa Houston nga nagdiagnose sa kay Chris Aquino sa aton sini nga mga kabumbo. Ti karon si Chris Aquino sa aton sini nga mga kabombo ang nagalaom nga wala sang permanent damage sa iya sini nga blood vessel nga padulong sa iya sini nga tagipusoon sa aton sini nga mga kabombo ti hambal gani ni Chris Aquino di siya for now and the next few years sadly it's goodbye, praying na kayanin ng katawan ko itong matinding pagsubok. Tiyan mo ni ang mga tinaga nga naging pangbuyan ni Miss Chris Aquino sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti isang pag-review sa medical history sang actress pakita diri sandig sa record sa Philippines kag Singapore nga may primary diagnosis ini siya sang ginatawag sini nga iyo nga count sang eosinophils more than 10% kuno sa aton sini nga mga kabombo ti may-ari pa ni siya sang paranasal sinusitis transient pulmonary infiltrates sa aton sini nga mga kabombo. Ang EGPA amo manining kabangdanan sa weight loss no, intestinal intolerance kag fluctuating blood pressure amo ni ang mga mayor kuno iya nga mga rason sining balatian or nangin balatian ni Chris Aquino sa aton sining mga kabumbo. Ang
una sini iya nga bahin sa nga iya sining art card amo ni ang nagpakita nga may harap pagid siya sang leukocytoclastic vasculitis sa aton sini nga mga kabombo. Dugang nga mga balita kag impormasyon balik-balikan naton ini karon later on sa aton sini nga pagpangalagad sa gyapon diri lamang sa bombohan ay sa unto pagkatapos sa mga nagapauna kag dalaguan ng mga bombo or balita sa Bombo Network News. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mahira sang tuman kamanubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Natak-an ka na malamag sa batsang pamangkot nga naghibi ka? Inibangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung tinatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sa luha. Tanghali Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Hunyo 4, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang pagtaas ng presyo ng bigas nakaamba sa buwan ng Hulyo ayon yan sa babala mula sa Department of Agriculture. Samantala naman, Department of Agriculture o Department of Energy muling nagpaliwanag din sa nagbabadya na mga big-time oil price hikes sa darating naman na araw ng Martes. Ang karagdagang sahod na 33 pesos sa National Capital Region, epektibo na yan ngayong araw. Wala naman ang 55 pesos Samantala sa historical significance, malaking factor daw sa naging pagpili pa rin sa inauguration dito kay President-elect Bongbong Marcos. Ang inaugurasyon naman ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio tuloy na sa Davao sa Hunyo 19. Samantala, sa iba pang mga headlines naman, mga OFWs makakatanggap din daw ng reintegration services sa kanilang pagbabalik sa Pilipinas ayon naman sa good news mula naman sa Department of Labor. Ang Department of Foreign Affairs patuloy ang paalala sa karagdagang slots para sa mga passport applicants sa kanilang mga tanggapan. Sa atin namang international news, may git 700 kaso na ng tinaguriang monkeypox na nitala naman sa buong mundo ay naman sa WHO. Ang UN Secretary General naman muling nanawagan ng agarang pagtigil ng gyera sa Ukraine kasabay ng ikasandaang araw ng gyera. Sa sports balita, Nonito the Filipino Flash Donaire hangad na maging undisputed champion sa pagkuha sa 4 na corona sa Bantamweight Division. At live nationwide, worldwide, via satellite. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bobo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, nakaamba na naman umano ang pagtaas ng presyo ng lokal at imported na bigas sa mga susunod na buwan. Ayon sa babala ng Department of Agriculture o DA, dulot pa rin ito ng patuloy na pagtaas din ng presyo ng abono, yung krudo at iba pang mga pangangailangan sa produksyon ng bigas. Nabatid na mula sa dating 17 pesos hanggang 19 pesos na production cost sa kada kilo ng bigas ay posibleng sumipa pa ito sa 24 pesos kada kilo. At dagdag din pa nito ang paliwanag rito ng Department of Agriculture, yung gastos daw sa tinatawag na tracking papunta sa mga pamilihan o iba pang mga bagsakan ng produkto. Bunsod nito ay pinangangambahan daw tataas pa ng 46 pesos ang presyo ng kada kilo ng well-milled rice na nasa 38 pesos sa kasalukuyan. Habang sa iba pang mga tindahan naman ay nasa 50 pesos hanggang 55 pesos naman ang halaga ng kada kilo nito. Lalo na kung merong sari-sariling packaging ang isa sa hanggang 2 namang kilo. Samantala, todo naman ang paliwanag ng Department of Energy kung bakit balik na naman sa big-time oil price hike ang nangyayari sa daratingan na Martes sa mga produktong petrolyo. Ayon kay DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, 3 mga event daw kasi ang mga dahilan kung bakit patuloy pa rin sa pagtaas ang presyo ng mga produktong langis. Ayon sa kanya, malakas ang pressure ngayon sa oil prices dahil sa magsisimula na ang mas mataas na demand para sa mga bansa na bahagi ng Northern
year, bunsod po yan ng papasok na sila sa may summer peak period. Ito ay sa pagitan ng buwan po yan ng Hunyo hanggang sa buwan ng Setyembre. Liban pa rito, nandyan rin ang Russian oil ban na ipinataw din sa European Union at ang unti-unti ring pagluluwag sa lockdown. Doon naman po yan sa may China na nagdudulot din ng pagtaas ng oil demand. Kadalasan ng mga oil companies ay nag-aanunsyo nga ng eksaktong price adjustment tuwing araw po yan ng Lunes para naman sa Martes po yan para sa implementasyon ng susunod na araw ng Martes. Batay sa inisyal na pagtaya, narito po ang oil hike price. Para po sa presyo ng diesel, 6 pesos and 30 pesos mula po yan sa dati ay tataas po yan ng 6 pesos and 60 centavos kada litro. Para naman po sa gasolina, mula sa dating 2 pesos and 50 centavos, tataas po yan ng 2 pesos hanggang 80 centavo kada litro. Para naman sa kerosene, mula sa 5 pesos and 10 centavos, tataas po ng 5 pesos and 30 centavos ang kada litro. Ito na ang itinuturing na ika-17 oil price hike ngayong taon pa lamang po yan. Samantala sa kaugnay pa ring balita, nagpaliwanag naman din ang Department of Energy ang naturang nabanggit ng mga presyo ay hindi pa yan. Dahil sa pagpapaliwanag nila, sa Lunes pa talaga malalaman ang eksaktong presyo, pero yung ating nabanggit ay sa pagitan po yan ng mga presyuhan na atin namang nabanggit. Samantala sa iba pa nating mga balita, epektibo na rin ngayong araw ang dagdag sahod na 33 pesos para naman sa mga manggagawa na nasa Metro Manila o kinaman National Capital Region. Para doon sa mga non-agricultural sector, tatas na sa 570 pesos ang bagong arawang sahod sa riyon mula naman sa dating 500 pesos and 37 pesos. Sa service o retail establishment, manufacturing na may mas mababa sa 10 ang mga manggagawa na mayroong 15 manggagawa ay nasa 533 pesos ang arawang bagong sahod mula sa dating 500 pesos. Doon sa Western Visayas o Region 6, epektibo na rin bukas ang wage increase na 55 pesos para naman sa mga non-agriculture sector na merong mahigit 10 mga manggagawa, kung kaya't ang bagong arawang sahod doon ay nasa 450 pesos mula naman sa kasalukuyang 395 pesos. Para naman sa mga sektor na mas mababa naman sa 10 ang mga manggagawa, may dagdag sahod na 110 pesos. Kaya mula naman sa kasalukuyang 310 pesos ay tataas nga ito sa 420 pesos ang arawang bagong sahod. Para naman doon sa agriculture sector, merong 95 pesos na taas. Kaya't yung bagong arawang sahod ay nasa 410 pesos mula sa kasalukuyang 315 pesos. Doon naman sa mga sektor na mayroong mas mababa sa 10 ang mga empleyado, maaring mag-request para naman sa exemption ng wage increase. Samantala, inaprubahan na rin ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang 47 pesos hanggang 101 o 101 pesos na karagdagang sahod. Yan ay para naman sa mga manggagawa o kinaman ay mga minimum wage earners dyan sa may bahagi ng Region 4A. Samantala naman, ilang mga historian sa ating bansa ay nagpaliwanag naman sa naging pagpili nitong si President-elect Bongbong Marcos na kanyang magiging inaugurasyon ng sentro dito po naman sa may bahagi ng National Museum. May detalye pa si Bombo Dennis Hamito. Aminado ngayon ang ilan sa mga otoridad na gumagawa ng hakbang at naghahanda para dito sa nalalapit na panunumpa ng bagong presidente ng Republika ng Pilipinas na malaking faktor ang pagpili yung tungkol dito sa National Museum. Yung malaking faktor dito ay yung historical significance. At bagamat ito'y sa nakalipas na mga taon at nakalipas ng mga administrasyon, hindi rito nanumpa yung ibang mga nakaraang presidente ng Republika ng Pilipinas. Pero sa kasaysayan ng ating bansa, 3 presidente na rin ang nagsagawa ng panunumpa rito. Kabilang na sina dating Presidente Manuel Rojas at ganun din Presidente Laurel at si President Quirino ay nagkaroon din ng malaking aktibidad dito sa naturang gusali noong mga nakalipas na panahon. At naitayo nga ito bago pa man ang Gyerang Pandaigdig, kaya't ito ay malaki ang bahagi sa kasaysayan ng ating bansa.
At dito nga, Bombo Elmar, lumalabas na hindi lamang ang incoming o yung ating President-elect na si Bongbong Marcos ang pumili dito sa lugar na ito. At maliban dyan, sa malalaking aktibidad ay malaki din ang bahagi sa kasaysayan nitong National Museum, sapagkat hindi lang siya basta National Museum, siya din ay Old Congress kung tawagin. At dito ay maraming bahagi ng ating kasaysayan ang naitala sa mga nakalipas na dekada at ganun din nitong mga nakaraang malapit lang na taon ay nagkaroon pa rin ito ng mga historical significance sa ilang bahagi ng matatandaan na kasaysayan ng ating republika. Narito pa ang pagpapaliwanag ni Dr. Jose Victor Torres, isang historian mula sa De La Salle University sa panayam ng Bombo Radio. Yeah, bago po kasi naging National Museum ang gusaling yan. Ito ay ang dating lumang Congress, no? Tawag nga natin that is the Old Congress Building o yung Old Legislative Building. No? Kung nung panahon mula hanggang ni Pangulong Marcos, no? Bago ng martial law, dito umuupo ang Senado, no? At ang Kongreso, no? Tapos sa mga bandang 1980s, humiwalay ang Batasang Pambansa, nagtayo lang sila ng sariling gusali. At dito inilaan ang Senado, no? Until 1972, no, nung ito isinara ang Senado dahil sa martial law, no. Bago pa man ng Senado ay tinayo dito ginagawa ang panunumpa ng Pangulo ng Pilipinas. Sa harap nito mula kay Manuel Quezon at sa Commonwealth, pati kay Sergio Osmeña. Tapos sa panunumpa ni Jose P. Laurel noong panahon ng Hapon. At ang huling nanumpa dito sa gusaling ito ay si Presidente Manuel Rojas, no, na nung dito siya nanumpa ng panunungkulan ng bilang pangatlong Pangulo ng Commonwealth. Yan ang bahagi ng naging pahayag ni Dr. Jose Victor Torres, isang historian at profesor mula sa De La Salle University. At maliban dito, Bombo Elmar, ang pangunahing o yung punong abala dito sa paghahanda na ito, siyempre ang kapatid ni President-elect Bongbong Marcos na si Irene Marcos Araneta. At dito ay maraming ikinukonsiderang bagay sapagkat ito ay bahagi ng kasaysayan, dito rin nila gustong gawin. Pwede naman kasi, Bombo Elmar, walang specific sa batas na nagsasabi na dito gawin ang panunumpa o kaya naman ay sa bahagi ng Quirino Grandstand. Pero sa mga kasaysayan nga ng mga nakalipas na presidente ay yung dalawang lugar na yan ang maraming nanumpa na mga naging pangulo ng ating bansa. Pero may mga pagkakataon din na idinaraos ito sa iba pang lugar, makasaysayan din, katulad ni former President Joseph Estrada doon sa bahagi ng Bulacan, at ganun din, nagkaroon din ng aktibidad si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo dyan naman sa bahagi ng Cebu, at pwede din naidaos kasi sa iba pang mga lugar ang mga kahalintulad na malaking aktibidad. Bombo Elmar? Oh, that's right, Bombo Dennis. Itong lugar ng National Museum, napakalapit din sa palasyo ng Malacanang, Bombo Dennis. Dito na rin siguro magbibigay siya ng kanyang inaugural speech na tinatawag, Bombo Dennis. Kailan ba matatapos yung gagawing face lift o kaya naman ay mga pag-aayos dyan sa National Museum? Itong harapan na ito, Bombo Dennis? Halos 24/7 na nga yung ginagawa, Bombo Elmar, na pagsasaayos nito. Ibig sabihin, may magdamaga na trabaho. So siguro mas maaga kaysa dun sa inaasahan ang magiging anunsyo na kumpleto na yung preparasyon dito sa National Museum. Kaya naman aantabayan na natin yan sa mga susunod na araw dahil nga puspusan o dinoble pa yung doble kayod ang ginagawa ngayon ng mga nangangasiwa dito sa pagsasaayos ng National Museum na pagdarausan ng malaking event. Maliban dyan, yung security setup ay sinasapinal na rin. Lalo na't may mga kinukonsulta din na iba pang mga stakeholders para dito sa aktibidad na ito, Bombo Elmar. Oh, actually, parang dumami yung naiintriga dyan at gina rin ito nagkaroon ng interest, Bombo Dennis. Lalo siya naging sentro ng
mga pag-osyoso o lalo na sa internet din, ha, Bombo Dennis, yung lugar na yan na dati-rati hindi naman pinapansin, ha, Bombo Dennis. Ganun na nga, dahil siyempre pagka pinag-usapan, lalo na't ito'y tumutukoy sa isang malaking aktibidad, talagang nakakahatak ito ng mga tao kahit matagal pa, sa 30 pa ito, Bombo Elmar. Pero ngayon ay naghigpit na sila. Bawal na yung basta-basta pupunta at picture taking. Ano? Kinakailangan magpaalam at may mga proseso na kinakailangan gawin. Kahit yung nasa professional, yung mga nasa hanay ng media, local o international man, dapat mag-coordinate para makapagsagawa kung anumang aktibidad dito sa may harapang bahagi ng National BCU. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa panig naman ni Vice President-elect Sara Duterte, tuloy na rin ang kanilang preparasyon, inaugurasyon doon nga sa Davao City, yan naman sa Hunyo 19. Ito ang inanunsyo naman ng opisina ng Vice President-elect ngayong araw. Magsimula ang inaugurasyon sa San Pedro Square, oras na alas 3 ng hapon at magkatapos naman alas 11 ng gabi. Papayagan ang publiko sa venue ng inaugurasyon sa oras ng mula ng alas 2 ng hapon. Magsisimula ang event sa magitan ng Thanksgiving Mass sa San Pedro Cathedral. Dadaluhan po yan ni Archbishop Romulo Valles. Mapapanood din via live stream sa mga Facebook o mga social media yung magiging live na feed mula pa naman doon sa Davao City at maglalagay din sila ng mga LED walls ng San Pedro Street mula sa corner CM Recto at Anday Streets, yung Bolton Street dyan sa Davao City, hanggang doon sa corner ng Magallanes at Rizal Streets. Susundan naman ito ng inaugural ceremony alas 4:30 ng hapon. Manunumpa bilang ika-15 na pangalawang Pangulo ng Pilipinas si Vice President-elect Sara nitong sa magitan ni Supreme Court Justice Ramon Paul Hernando. Nagpaalala naman ang kampo ng Vice President-elect sa publiko na dadalo na obserbahan pa rin at tiyakin yung mga health and safety protocols sa lahat ng mga attendees ay dadaan sa security screening sa kanilang pagpasok naman sa inauguration venue. Samantala naman, hinikayat ni outgoing Department of Labor and Employment o DOLE Secretary Silvestre Bello III ang mga overseas Filipino migrant workers na umuwi na ng Pilipinas. Ito ay kasabay nga ng Migrant Workers Day 2022 na inorganisa ng Philippine Overseas Labor Office, Overseas Workers Welfare Administration o POLO-OWA. Ayon kay Bello, nakahanda ang kagawaran na tulungan ang mga magbabalik na migrant workers sa bansa kung saan ay maaaring mag-avail ang mga ito ng reintegration services na isang package interventions at mekanismo para suportahan ang kanilang pagbabalik sa bansa sa pamamagitan yan ng local employment o re-employment at maging entrepreneurship. Kabilang nga sa mga assistance na ibibigay ng DOLE ay ang capacity building, financial literacy, livelihood skills at training, gayon din ang financial grants. Subalit nagpahayag naman ng suporta ang Labor Chief para sa mga Pilipino na nais pa rin magtrabaho sa labas ng bansa at nangako ng patuloy na pagtataguyod ng employment opportunities at pagprotekta ng kagawaran sa kaligtasan ng mga manggagawang Pilipino abroad. Samantala, pinasalamatan naman ni Bello ang lahat ng migrant workers at tiniyak ang patuloy pa ring pagsiserbisyo ng departamento para sa mga itinuturing na modern day heroes ng ating bansa. Samantala, patuloy po ang paalala ng Department of Foreign Affairs at kaugnay po naman ang kanilang anunsyo na nagbukas pa sila ng dagdag na mga slots para naman doon sa mga passport applicants sa lahat ng kanilang mga consular offices at yung tinatawag na mga temporary off-site passport services o TOPS sites. Ayon sa DFA, yung additional slots ay bukas sa buong buwan po ng Hunyo hanggang buwan pa yan ng Setyembre. So malaki pang pagkakataon po ng ating mga kababayan. So nagpaliwanag dito ang DFA, lalo na si Undersecretary for Civilian Security and Consular Affairs Hepe o Chief na si Brigado Dulay, yung kanilang hakbang ay bunsod na rin ng utos ni Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin Jr. upang mapunan pa yung mga backlog, kaya bubuksan nila daw yung mas marami pang mga appointment slots sa 36 na mga consular offices at 20 mga TOPS sites nationwide. Kaya naman ang panawagan po ng DFA, wag na po daw na mag-antay pa at mag-apply na kaagad kung kailangan ng kanilang pag-alis ng ibang bansa.
Samantala, inanunsyo naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na nasa 6,869 slots pa ang bukas para sa aplikasyon para sa Transport Network Vehicle Service o TNVS po yan. Sa kasalukuyan kasi, nasa mahigit 1,000 pa lamang ang natatanggap na aplikasyon ng ahensya mula nang magsimula ang aplikasyon noong Abril at 30. Kaugnay pa rito, nag-abiso ang LTFRB sa mga applicants na hindi nakakumpleto ng kaukulang mga dokumento na gumamit ng bagong email accounts sa kanilang online application process upang muling makonsidera ang kanilang aplikasyon para sa TNVS. Una pa rito, base nga sa LTFRB Board Resolution Number 065 Series of 2022, nasa 7,000 na TNVS ang inilaan para sa Metro Manila, 200 naman para sa Central Luzon, 500 sa Bicol Region at 150 naman sa Western Visayas. Sa ngayon, nasa 26,301 na mga TNVS units ang nag-ooperate sa buong bansa, kung saan karamihan dito ay nasa Metro Manila na nasa 25,495 units. Nagpaalala naman ang LTFRB sa panibagong fare system para po sa mga TNVS. Dapat na nasa 40 pesos lamang ang flag down rate para sa isang sedan type at 15 pesos po ang pamasahe sa kada kilometrong tinatakbo nito at 2 pesos naman sa kada minuto. Para naman sa mga premium AUV o SUV, ang flag down rate po ay nasa 50 pesos lamang at ang nasa 18 pesos po yung kada kilometro nito at 2 pesos naman sa kada minuto. Habang para naman sa hatchback o subcompact TNVS, nasa 30 pesos ang flag down rate, kung saan 13 pesos po yung kada kilometro at 2 pesos naman pag kada minuto. Samantala, sa iba pa nating mga balita, pinatigil na po ng lokal na pamalaan dyan po naman sa Dait sa Camarines Norte yung operasyon ng ilang rides sa amusement area bilang bahagi ng pagdiriwang ng Pineapple Festival. Kasunod ito ng pagtirik ng Ferris wheel kagabi sa may Barangay Lagoon sa bayan ng Dait habang may 15 mga nakasakay pa na mga park-goers. Inirekomenda ng Bureau of Fire Protection ang pansamantalang tigil operasyon ng rides habang isinasagawa ang investigasyon. Ayon kay Municipal Fire Marshal Vener Tabanyag, titingnan ng mga otoridad ang mga papeles, yung tibay ng pasilidad at kung merong safety officers and operators na nasabing Ferris wheel. Mauna rito ay naging pahirapan kagabi yung pag-rescue sa mga bata na nakasakay doon po naman sa Ferris wheel. Kabilang na ang 2 taong gulang lamang na bata. Nilinaw naman ng Bureau of Fire Protection na walang nasugatan sa pangyayari dahil sa mabilis na pagtugon naman ng kanilang mga rescuers. Ilang oras din natenga yung mga sumakay doon po naman sa Ferris wheel bago ligtas naman silang na-rescue na makagawad ng Bureau of Fire Protection. Sa karagdagang balita, inirekomenda ni Department of Health Secretary Francisco Duque III na huwag tanggalin ang mandato ng pagsusuot ng face mask sa bansa sa papasok na administrasyon. Ito ay kahit pa bumaba umano sa 200 ang COVID-19 cases. Anya, maliban kasi sa pagpapatuloy ng pagbabakuna sa 70 milyong target population ng bansa laban sa respiratory disease, kailangan din na maipasa sa susunod na administrasyon ang malaking bilang ng mga Pilipino na nagsusuot ng face mask. Ayon sa Health Chief, umaabot sa 71% hanggang sa 76% ang compliance rate ng populasyon na nagsusuot ng face mask. Iginit din ni Duque na premature pa sa ngayon kung tatanggalin na ang pagsusuot ng face mask lalo na at pinayagan ang full capacity sa sektor ng transportasyon at maging sa mga establishmento. Nauna na ring sinabi ng Pangulong Rodrigo Duterte na hindi nito tatanggalin ang mandatoryong pagsusuot ng face mask sa bansa hanggang sa matapos ang kaniyang termino. Samantala, sa iba pa nating mga balita, pinawi ng isang eksperto ang pangamba ng publiko sa naglitawang bagong variants ng COVID-19. Ayon kay Public Health Advocate Dr. Tony Lechon na walang dapat na ikatakot hanggat patuloy ang pagbabakuna laban naman sa infectious disease at patuloy din ang pag-usot ng face mask para mapigilan ang severe cases. Ito ay kasunod na rin ang mga nadetect nga na presensya ng Omicron subvariant sa bansa kung saan ay iniulat nga kahapon ng Department of Health na nakapasok na rin ang bagong subvariant na BA.2
BA.5 na mayroon ng 2 kaso. Paliwanag pa ni Dr. Lachion na mayroon ng mataas na immunity laban sa virus habang patuloy pa ang vaccination drive ng gobyerno kasama naturang immunity anya na nakuha ng populasyon mula sa nagdaang surge na naranasan naman ang buwan ng Enero. Ipinunto pa ng eksperto ang pagkakaroon niya ng access ng publiko sa rapid antigen test para agarang masuri pa ang kanilang sarili na nakakaramdam ng sintomas ng COVID-19 at ma-isolate at mapaluwag din ang mga ospital sa bansa. Lumagda naman sa isang kasunduan ng Department of Transportation para sa inaabangang proyekto na expressway mula sa Metro Manila patungang Bicol Region o ang South Luzon Expressway Toll Road 5 o SLEX TR5 kasama ang San Miguel Corporation. Base sa project description ng DPWH, ang naturang expressway ay may habang 417 km mula sa South Luzon Expressway TR4 project sa may Barangay Mayo po yan sa Lucena City at ang dulo naman nito ay malapit sa may Matnog Ferry Port sa Sorsogon. Ang expressway project na ay mayroong 4-lane toll road at mayroong 28 na interchange, 8 segments po na parallel po ito sa existing Philippine National Railway, Maharlika Highway at sa may Padre Burgos National Road o yung Quirino Highway. Ayon kay DOTR Secretary Arthur Tugade, ang SLEX TR5 ay magkukonekta po yan mula sa probinsya ng Quezon at ng Bicol. Inaasahang magbibigay din ito ng mas maganda at ligtas na access para sa mga tourism destinations, ro-ro ports at maging na rin po sa mga fish ports sa 2 probinsya. At gayon din makakatulong din ito para mabawasan ang mabigat na daloy ng trapiko doon sa may bahagi po yan ng Bicol Region. Sumantala sa ating pangdagdag na mga balita, kinumpirma na rin ni Department of Justice Secretary Minardo Guevara na nakatakda silang magpulong sa transition team ng papalit sa kanya na si House Deputy Speaker Jesus Crispin Boyeng Rimulya sa susunod na linggo. Layon pa rin ito na magkaroon daw ng smooth at orderly transfer ng ahensya patungo naman sa darating na Marcos administration. Ayon sa kalihim, itinakda nila ang pagharap sa June 9. Makakasama raw ni Secretary Guevara yung mga senior officials ng kagawaran at bibigyan niya si Congressman Rimulya at team ng briefing ukol na rin sa Department of Justice Operations, mga programs at mga proyekto. Si Rimulya ay una nang itinalaga ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. bilang kanyang susunod na Secretary ng Department of Justice. Nananawagan naman ngayon ng Department of the Interior and Local Government o DILG sa 19th Congress na magpasa ng isang batas para sa pag-regulate ng mga social media platforms at magpataw na rin ng sanctions sa mga ito kapag hindi nakipag-cooperate sa request mula sa gobyerno na tanggalin ang mga page o account na sangkot sa illegal activities. Ang panawagan na ito ni DILG spokesperson at Undersecretary Jonathan Malaya ay bunsod na rin ng mabagal na aksyon ng Facebook sa request ng gobyerno na i-shutdown ang isabong sites na patuloy na nag-ooperate sa kabila ng direktiba ng Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Malaya na nito lamang araw ng Huwebes, June 2 nang tumugon ang Meta na parent company ng Facebook sa sulat na ipinadala ng DILG na humihiling sa pagpapatigil ng mga isabong website sa kanilang platform. Nauna na ring inihayag ni Malaya na ang kawalan ng aksyon ng Meta sa request ng gobyerno ay katumbas yan ng pag-tolerate sa mga illegal activities sa kanilang platform. Hindi lamang anya paglabag sa umiiral na batas ng Pilipinas, kundi paglabag din sa kanilang sariling community standards ng Facebook. Ang Pilipinas nga ay tinuturing na social media capital of the world, subalit wala pang batas sa kasalukuyan na magre-regulate sa social media platforms. Samantala, madako tayo dyan sa lalawigan ng Pangasinan. 2 naman ang arestado sa pagbebenta ng mga pekeng sigarilyo. Nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Dagupan. Arestado ang 2 katao matapos maaktuhang nagbebenta ng mga pekeng sigarilyo sa lungsod ng Ordaneta dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kinilala mga suspect na sina Jonel Castro at na residente ng Barangay Amsik, Angeles City, Pampanga at Jason Salvatierra mula naman sa Sapang Mixac, Mexico, Pampanga. Base sa report, nagsagawa ng entrapment operation ang mga tauhan ng CIDG Pangasinan, RDEU, Police Regional Office 1 at ng Ordaneta PNP para sa paglabag sa Republic Act 8293 o Intellectual Property Code of the Philippines laban sa mga suspect habang nagbebenta ng peking mga sigarilyo na isa sa mga detective na nagsilbing poster buyer. Kumpiskado sa mga suspect ang 4 na master cases ng Marlboro Red at 2 master cases ng Mighty. Ibinunyag ng mga suspect na sila rin ang may pananagutan sa pagbebenta at pamamahagi ng mga peking sigarilyo sa mga bayan ng Villasis, Rosales,
Sambales, Balongaw at Umingan, Pangasinan. Dinala mga ito sa CIDG Pangasinan para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Lumobo pa ang bilang ng mga individual sa buong mundo na tinatamaan ng pinangangambahang monkeypox virus. Batay sa US Center for Disease Control and Prevention o CDC, nasa mahigit 700 na ang kaso ng monkeypox virus sa buong mundo, kung saan 21 dito ay naitala sa United States at lumalabas pa sa mga pagsisiyasat na kung makalat na ito sa iba't ibang lugar ng kanilang bansa. Napag-alaman base sa bagong report na inilabas ng CDC na nasa 16 mula sa 17 kaso sa Amerika na natukoy na kalalakihan ay nagkaroon ng sexual intercourse sa kapwa nila lalaki at 14 naman dito ang pinaniniwaang may kinalaman din sa kanilang mga travel history. Ayon kay Jennifer McKiston, ang Deputy Director of the CDC's Division of High Consequence Pathogens in Pathology, na may ilang mga kaso sa Amerika na iniuugnay sa mga known cases at may kaugnayan din sa kanilang pagbiyahe na nagkaroon ng monkeypox virus. Patuloy naman na dumarami rin ang naitatalang kaso ng monkeypox sa Europa mula pa noong buwan ng Mayo. Naglabas din ng datos ng Canada nitong araw ng Biyernes kung saan nasa 77 na ang kanilang kumpirmadong kaso ng monkeypox na karamihan ay nadetect sa may Quebec province. Iniugnay ang panibagong pagkalat ng virus sa mga gay festivals sa Europa, bagamat pinaniniwalaan na ang monkeypox ay hindi naman anya sexually transmitted disease at ang main risk factor nito ay ang pagkakaroon ng close skin-to-skin contact sa isang individual na mayroong monkeypox sore. Sa kasalukuyan, mayroong 2 authorized na vaccine para sa virus. Ito ang ACAM2000 at ang GYN-NEOS na orihinal na dinevelop para sa smallpox. Samantala, muli namang umapila si United Nations Secretary General Antonio Guterres para sa pagpapatigil na ng giyera at karahasan sa Ukraine kasabay po ng ika-100 araw mula nang simulang salakayin ng Russia ang rehiyon. Sa kanyang statement, nakiusap si Guterres na dapat bigyang daan ang humanitarian access sa mga nangangailangan ng tulong, kasama na dito ang maayos na evacuation sa mga natrap na mga sibilyan at igalang din ang karapatang pantao. Sinasabing sa nakalipas nga na mahigit 4 na buwan ay libu-libong katao na ang nasawi at milyon-milyon naman ang nagsilikas na. Ang naturang giyera ayon pa sa leader ng UN ay nagdulot na rin ng global crisis, lalo na sa larangan ng pagkain, enerhiya at kawalan ng pagkakakitaan ng mga apektadong bansa at ekonomiya. Kasabay pa rito ay tiniyak din naman ni Guterres na handa ang United Nations sa program nito, lalo na kung magsisilbing tulay para sa negosasyon at dialogo. Sa isang pahayag naman mula sa Russia ay pinagmalaki ng mga ito na may nakamit ng resulta sa kanilang special military operation. Ngayon pa man, magpapatuloy daw ito hanggang sa maabot na ang lahat ng kanilang adhikain at samantala naniniwala naman ang UK Ministry of Defense na malapit ng makubkob ng tuluyan ng Russia ang buong Luhansk region sa may eastern Ukraine po yan. At posibleng makontrol na po sa loob ng 2 linggo at ito nga ay matapos na mabigo ang Russian forces na maagaw ang syudad ng Kiev. Bombo Sports News. Sa boxing naman, mga kabombo ka Star Nation, ito hangad nga nitong si Nonito de isa Filio sa mga Donaire rason na maging kampiyon sa pagkuha sa 4 na korona sa Bantamweight Division. Makakalaban nitong si Donaire sa dating na Martes na ang superstar ng Japan na si Naoya Inoue, kung saan hawak nito ang 2 korona, isa naman kay Donaire. Kung sino ang manalo naman sa kanilang dalawa ay haharapin naman itong si Butler na isa pang kampiyon na hawak naman ang World Boxing Council o kinaman ay WBO crown. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita sa ating Bombo Network News Noontime Edition at live nationwide worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sining alas 12, balik na din sa pagpapangalagad sa Bombohanay sa unto sa DWFM Bombo Radyo Iloilo. Sa Gyapon, kapunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Sa syudad sa Iloilo may mga na-record naman din ang dengue cases. But sa probinsya,
Ginapayag nga 3 na sini ka mga kabanwanan nagalapta na to kag madamo ang kaso sang dengue. Anong lihok karon sang provincial government in connection or in line sini ang sa dengue issue, dengue cases issue, ang syudad sa Iloilo nagpanigayon sang clean up drive. Siniman niya nga adlaw sa bahin sang probinsya. Kumustahon taman ini? Sa aton sini nga mga kabombo kay sa 3 ka mga kabanwahanan but sa aton sini mga kabombo epidemic na ang tawag sini ang dengue dito. But sa linggo nga naglapta kag may madamo na sini nga kaso iya ang na-record sa nasambit sini karon nga mga kabanwanan sa diin ini nga mga banwa. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon mangin kaupod naton sa aton sini karon nga pagpangalagad diri sa Bombohanay sa Udto si Governor Arthur Defensor Jr. Gov. Si Bombo Cham live ikaw sa Bombohanay sa Udto maayong hapon. Maayong hapon sa imo Bombo Cham kag maayong hapon sa aton nga mga sinulwa. Nagapamaki. Gov, kumusta ang estado sa dengue cases naton sa probinsya sa Iloilo, Gov? Ato nga ang cases kung ikumparar mo sa numero nato sa bulan sa ligat. Pero hindi ni siya taas sa numero sa halintay of the zone siyang 20 natin. Pero may mga kabanwanan di na nagsaka ang atong numero na nakalabot kita sa epidemic level. Sagsasubong na we are executing measures in the implementation of our executive orders para lang can manage kaya mapungan na ito ang padayon na pagsaka. Pero sa provincial level napakita ka lang sa alert level o sa epidemic level. Okay. Anong mga kabanwahanan ni Gov nga makabig naton nga yara sa epidemic level o naglapta na gina ang dengue? San Joaquin, Gimbal, and Tubuhan sa first district. I don't have the numbers with me right now ng Bombo siya. Huwag kita sa opisina. Pero punta ang mga kabanwahan nato. Sa mga probinsya Gov, ma-redial kami siguro, Gov, kaya medyo nag-fluctuate ang signal na mo, ang sulod rin mo sa amon. Ma-redial kita sa kay Governor Toto Defensor. So, na-mentionar ni Gov, doon sa itanan ini sa first district, ang Tubungan, San Joaquin, kag Gimbal, may nakalapot na sa epidemic level. No? Magambalik ka epidemic sa aton sining mga kabombo, isa ka infectious disease ang naglapta na dira. No? Or may madamo na nga na-record sini iyang kaso dira. Apisar nga tiwala karon na uyatan si Governor Toto sini iyang record but may ara na sang madamo sini nga kaso sa dengue sa sining mga kabanwahanan. Balikan tabi si Gov Toto. Gov, welcome back. Sige. Okay. Gov, San Joaquin, Gimbal, kag Tubungan. Yes. All right. Sa karon Gov, anong lihok sang provincial government with this status karon nga may ara na sang epidemic sa 3 ka banwa? Right now, we continue to execute our executive orders para sa dengue. Hindi lang para sa 3 ka banwa. Hindi sa kabilugan. Ato na executive order 270. Nga kung sa din preparado kita sa mga bulong paggamit nga kinanglan naton kung magkaka ang dengue sa probinsya. Muna nga ito nga test kits, mga paracetamol, and the same kind of medicines, kag ang aton nga IV fluids. Muna nga preparar nato. Preparado man kita nga magbulig sa mga kabanwahanan to augment the rural health units kung magsaka giban ang dengue. Kag subong man ang aton nga mga hospitals. We are prepared in terms of bed space, in terms of personnel, kag amuman ang bulong kag ang mga gamit na kinanglan naton kung magsaka ang dengue sa bilog nga probinsya. Kag sini nga Hunyo, under Executive Order 271, we'll have limpyo Iloilo limpyo sa Hunyo 2022. May convergence cleanup kita. Upod naton ang mga municipalities, ang mga national government agencies, ang private sector, ang mga NGOs, civic organizations, manghagad kita. We will have a province-wide cleanup, nga specific siya sa implementation sa aton nga
nga 4S strategy, kontra dengue sa pili sa ato niya sa probinsya, gin-modify nato ni kagin-adapt. We have the 5S strategy. Idugang nato ng safety and health protocols sa idalom sang alert level 1. Nasan o ini Gov i-launch? That is on sa June 17 ini ang aton nga activity. Oh, that will be Friday. Yeah. Yeah. All right. On the other hand, Gov Toto, sa Hunyo 28, ang mga elected officials sa probinsya masumpa sa kay Senator Sani Angara. Why Senator Sani Angara, Gov? Because he is nakabulig na siya sa aton, hindi amigo ta na siya. Contemporary ko na siya sa University of the Philippines. He is my fraternity brother siya sa Sigma Fraternity, the UP College of Law. Contemporary ko man na siya sa unang nga law office sa Ginsudlan ko, which is Accra Law. And muna siya nagabulig sa probinsya sa budget sa ato nga hospital when he as chairman of the Finance Committee of the Senate. So that is why nga mayigid if we can have a promising leader and a statesman, nga magpasumpa sa ato nga mga officials. Balisan o ini siya, Gov, kaga sa Liwaton? Sa 28 sang aga, alas 9, dira lang sa provincial capital. Mga sanday sino masumpa, Gov Toto, sa kayo sa kung nato ng aton nga sa Subo, ang maumpisa kita sa aton nga sanggunian panlalawigan and together with our vice governor. Pero may mga guest kita nga mga officials nga basi gusto man magsumpa kay Senator Sani Angara, may na-finalize pa nato din. All right. Okay. Next topic ko diri Gov, ang luyag man nakuha ni kausang reaksyon ang nagahilapit ng ginlaman nga pagtakop man sa termino sang Ilonggo senador nga si Senator Franklin Drilon. Ano ang imo sining mahambal bilang mayara sang representasyon ang Ilonggo dito direktamente sa Senado, Gov? Salamat kay mayara kita nga Senator Franklin Drilon. May Ilonggo kita nga statesman, and he was also a builder, not only a legislator, statesman, but he's a builder nga nagtatapid sa mga kinahanglan natin dito sa syudad at probinsya sa Iloilo. Nakita natin sa mga programa at proyekto ang gidala diri ni Senator Franklin Drilon. Ang aton nga Halaur Multipurpose Project na pinakadako nga dam sa Sagwa sang Luzon, and that will be a game changer sa agrikultura diri sa syudad at probinsya sa Iloilo. Isa lang na sa mga halimbawa, kay kadamo-damo sina. Pasalamat kita sa tanan nga natandog sang panghimanwa ni Senator Franklin Drilon. Alright. So ang legasiya ni Senator Frank magapabilin through sa mga project ang indalaya man diri sa probinsya sa Iloilo, Gov? That is correct. Alright. Gov, abot ko makakomment ikaw regarding sa LPTRP, kumusta na karon niya sa probinsya kay daw damo nagakabalaka sa mga kabanwanan naton? Ano gani ini siya? Ang local public transport route plan? Sa Subong, we have leveled off with the Iloilo City. Ang aton nga mga salakyan nga mapundo sa terminal, may masalo na. Kaya ang problema sa ito nga importante, may masalo man sa boundary. Parang nga aton makasimanong halin sa gawa sa syudad. After to sila sa ilang kaladtuan. And we have leveled off with the city on that. I have already written the LTFRB, para nga pasugtan ang mga ruta sa probinsya to extend dito sa mga terminal sa sagwa sang syudad nga terminal sa probinsya para nga may madaho sa mga pasahero sa probinsya nga nagasulod sa syudad. So by June 12 ma-implement na ang syudad sa Iloilo, may mga problema pa bala kita nakita, Gov? Wala sa akon nga pagbatsyag pagi sa aton nga Provincial Planning and Development Office. We are underway sa implementation sa mga transport plans, especially sa syudad kay nga sa probinsya. It is up for approval of the LTFRB. All right. Sige, with this information, Governor Toto, salamat kid kag mayong hapon sa imo, Gov. You're welcome, Sam. There you have it, si Governor Arthur Toto Defensor Jr. sa pagplastar man sa pila ka mga talupang doon nga mga impormasyon kag topiko subong man issues sa bahin niya sa probinsya sa Iloilo. Well, mauna kita diri sa bahin sa problema naton sa dengue. At ang gobernador mag-lunsyar
Hindi man lang iniiya tagsa lang iya ka dengue or may ara sang pricing bala sang kaso sang dengue sa probinsya nga nagalunsar kunti do kasubong iyang every onset sang rainy season kag sa middle of the year may mga ginapatigayon gid man sini iyang programa ang probinsya sa Iloilo sa Maswed sa bahin iya karon sang syudad sang Iloilo. Tiambal ni Gov may limpyo Iloilo naman sa June 17 formal sini nga igalunsyar. Imbitaron man ang pila ka mga stakeholders diri nga mag-upod at the same time magluwas sa 4S dugangan pag iniya sa isa ka S may kantana naman sa pagpasiguro no nga sa gihapon kita apisar nga yara sa alert level 1 in terms of COVID-19 restrictions sundon gyapon naton ining mga essential but minimum health protocol sa aton sinikaron iya nga mga tagpalamati. Speaking naman iya sang paghatag abisa nagakigo iya nga respond sa pagsaka sang kaso sang COVID-19 hambal sang gobernador may enough supply sang nagakaigo sini iya nga mga bulong, test kits kag hospital space no sa aton sini iya nga mga kabombo. Di ko madumduman sa aton sini nga mga kabombo mayara sang 3-year cycle ang dengue diri sa aton sandig man sa aton sini nga na-experiensyan or ang makita naton nga paglobo pagsaka sang kaso sang dengue hemorrhagic fever tagsagid lamang iniiya katatlo sini katuig. That is why nga ginapreparahan na ini sang aton iya nga mga local chief executive ang mga nagakaigo sini nga lihok batok sa dengue hemorrhagic fever rather sa aton sini nga mga kabombo. Kinkumpirmar man sang gobernador nga siya si Vice Governor Tingting Garin kag mga katapo sang sangguniang panalawigan ang magapanumpa sa adlaw sang Martes, Hunyo 28 dira sa may Iloilo Capitol no sa kay Senator Sani Angara kay tiluyag kuno iya nga magsumpa sa pagpanerbisyo ang mga opisyales naton sa probinsya sa Iloilo sa tubang sa isa ka promising leader. Kag nanginsuod man nga abyan ni Governor Toto ining si Senator Sani Angara. Lakip sa mga magasumpa sa aton sini nga mga kabombo amo sanday sa pagpanguna ni Governor Arthur Defensor Jr., Vice Governor Christine Tingting Garin, sangguniang panlalawigan na members nga sanday 1st District Board members Valentin Valserag kag Carmelo Nochete, 2nd District Board members June Mundihar and Rolito Kahilig, 3rd District Board members Matt Palabrica and Jason Gonzales, 4th District Board members Domingo Oso Jr. and Rolly Distura, 5th District Board members Binky Tupas and Carol V. Espinosa Diaz. Sa aton sini nga mga kabombo, amo pa lang ning confirm sa karon pero tiambagan ni sang gobernador kung may pipila pa kita ka mga local officials nga luyag nga mag-upod, tibukas man kuno iya. Sa aton sini nga gobernador, sa aton sini karon nga mga kabombo. Sa bahin naman sa local public transport route plan sa probinsya sa Iloilo, tigintingwaan man sa Provincial Planning Development Office nga mag-jive or mangin harmonyo sa bahin karon sang LPTRP sang syudad sang Iloilo. Importante man lang sa gobernador may masalo sa mga pasahero kag hindi na iya ma-stranded sa tagsa sini ka mga terminal sa palabuton sini nga Hunyo 12 sa pag-implementar sang LPTRP. Kag dako man diri ang pasalamat sang gobernador sa representasyon sa mga Ilonggo direktamente sa Senado pinaagi karon sa kay Senator Franklin na Magtunaw Drilon nga konsidente sa iya sini nga pagpanerbisyo bilang senador kadamo na sa mga proyekto nga gindalaman diri sa bahin karon iya sang probinsya sang Iloilo. Isa sa mga notable projects aton sini mga kabombo outside of Metro Manila or outside of Luzon amo ining Halaor River Development Project. Sa aton sini karon iya mga kabombo isa sa mga pinakadako iya nga dam nga na-construct outside of Luzon.
Ni puwersa ini ni Senator Franklin Drilon, same as with sa bahin sa syudad sa Iloilo, ang aton siniiya nga esplanade nga sa karon amo na ni ang isa sa mga lugar nga ginapadulungan sa aton sini nga mga kabombo diri sa syudad sa Iloilo. Kung luyag nimo nga maghangaw-hangaw, luyag nimo nga mag-ehersisyo, kag iban pa iya sini sa aton sini mga kabombo nga mga recreational activities. Ti magapabilin iniiya nga ligasiya karon ni Senator Frank, the big man sa Senado, nga ti ang iya sining kutob nga masarangan ginbubo niya gidiri pinaagi sa proyekto, no, sa syudad kag probinsya man sa nga Iloilo. Bilang isa man ka senador nga magatakop ng iya sini iyang nga termino sa aton sini nga mga kabumbo. 49 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 12 diri man sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa mga kabombo naton, good news sa mga bag-o gid lamang naggraduar sa senior high kay ang Iloilo City Community College may panibag-o sinibanwa nga gina-offer karon nga kurso, no? Panibag-o sini nga kurso nga gina-offer para sa mga estudyante sa aton sini matag palamati. Kung madumduman sining damlag lang ang syudad sa Iloilo nakabaton sa National Award, no? Sa sining Gawad Edukampiyon for Early Childhood Care and Development or ECCD Award sa aton sining mga kabumbuti in behalf sa kay Mayor Jerry Treñas ang nagbaton sining National Award amo sanday Matilde or Mati Treñas, Special Assistant to the Mayor Teresa Hilogo, City Social Welfare Development Office Head, kag Elizabeth Hechanova ang focal person for Iloilo City Council for the Protection of Children, kag si Brenda Jella Bungay, ICCPC staff now sa National Awarding Ceremony nga ginhiwat dito sa Novotel sa Araneta City, no? Sa aton sini nga mga kabumbo sa Metro Manila sa Araneta sang kagapon sini iya nga adlaw sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti bangod sini may dugang na naman nga mga good news para sa magluyag nga magpadayon sang ila sini iya nga college education sa Iloilo City Community College. Sa linya naton si Mayor Jerry Treñas. Mayor Treñas, sir, good afternoon. Si Bombo Chamini Live, ikaw sa Bomboanay sa Udto. Ay, may ngapon gid mumbutam kag sa tanan naton nga tagplamatik may ngapon gid. Mayor Treñas, ang ICCC nakabaton sang award sa imo siningali under sa imo man sininga leadership ang Gawad Edukampiyon for Early Childhood Care Development Award kagapon sini iyang adlaw kag isa pa gid sa mga good news diri Mayor nga may bag-o nga kurso nga gina-offer ang ICCC karon na Mayor Treñas. Oo, no, kabaton kita sang award para sa syudad sa early childhood education, no? Ini para sa aton nga mga daycare naton nga mga centers nga sige na-improve naton. And lipay gid ko nga ang ICC ginatagan naman sa authority para nga may ara naman bagong nga kurso nga libre ini ang early childhood education man. Mas manami ni kay may training nang mahatag sa mga maestra naton para sa mga kabataan. Dako man ini karon iya nga bintaha, Mayor Treñas, para sa mga nakagradwar o nakatapos ang senior high nga ti do medyo nabudlayan sa pagpangabuhi kag hindi makasara nga mag-atuon sa mga universidad diri naton. May gina-offer nga amo sini nga kurso nga libre ang city government. Yes, libre ni. And may isa pa gid kita nga gina-workout na ang mga requirements para nga mahatagan naman kita sa authority. Ini ang BS Criminology, no? Makabuligid ini kay ang aton nga kadamaan sa aton nga mga kabataan gusto mag-intra sa criminology kay gusto sila magpulis.
Okay. All right. Next, Mayor, si Gov Toto yung pangayuan ko man sa iya sining reaksyon may kantanan sa nagahilapit na lamang pagtakupan sa termino ni Senator Franklin Drilon nga naghatag man sa representasyon sa mga taga Ilonggo kabahin na din ang syudad sa Iloilo dito sa Senado, Mayor Trias. Well, gapasalamat gid ko sa kadamaan nga mga projects nga gindala ni Senator Drilon diri sa aton sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Aside sa mga projects nga gindalaya nga ginaobra pa gani subong parehas ang Laor Dam, ang ini ang Sunset Boulevard, ang mga flyover, sige pa ni ang aton nga nakitaan nga pag benefits ang aton nga mga pumuluyo sa tanan nga mga proyekto nga gintulod gid no pareha sa airport kag sa circumferential road ang mga dala naton diri sa syudad kag sa probinsya. Katako sang nabulig ya diri sa aton sa syudad, pero at the same time ang representasyon nga ginhatag ya sa Iloilo dito sa Senado kadako gid kayo. Okay, dako man nga dugong kang nahatagya sa mga Ilonggo, Mayor? Dako gid, we are very proud of him. We are very thankful for all the projects that he has given us. And ginakasubo taman gani nga waay na siya, but ang hambalya tion naman kuno nga tagan niya tiyempo iyang pamilya. All right. Sa bahin naman iya Mayor karon sang paglunsyar naton sang programa man against sa dengue hemorrhagic fever subong man tuyang adlaw, Mayor Trias. Launch kita sa aton nga programa upod kay Councilor Alan Saldivar. Very successful. Sige monitor ko sa mga sagbot kag basura nga natipon sa aton nga mga kabaranggayan. Pero dapat pinsaron ta hindi lang ni isa ka adlaw. We have to do it every day to make sure nga mapalayo gid ang aton syudad sa dengue. Lastly, Mayor Trias, ano ang latest talks naton sa mga posible maging stakeholders man sa public-private partnership in terms sa pag-revive sang Iloilo Terminal kag Iloilo Central Market? Sige, ang negotiation sa aton team upod sa team sa SM Prime Holdings. And I am very hopeful na matigayon din ini bangod nga kinahanglan ta na gid man nga kayuhon ng aton nga mga markets, no? Nakita naton nga parehas diri ang Central Market, latak-tak na ang second floor. While ginaubrat ang iban nga mga markets, kinahanglan gid nga kayuhon man ang Central kag ang Terminal Market para akparman ang ini nga mga markets aton nga mga gagmay nga mga merkado. And nalipay ko kung madayon din man nga may ara man investor nga interesado diri sa aton sa syudad nga mabulig man para mapakayo ang ini nga mga markets. Okay. Hopefully as soon as possible, Mayor, matigayon na ini para nga mahatagan man sa nagakigo sini iyang maayong nga sitwasyon naton sini nga mga vendor dira kay ang pag-manage sini iya sa syudad gyapon magapabilin, Mayor Trias, di ba? Ibilin lang gyapon management sa aton. Pero ang sa babaw yate mapatindog man sila mga opisina kag iban pa nga mga improvements para man nga makabawi man sila sa gasto nila. All right. Klarohon aton, Mayor, sa liwat hindi niya sila nga privatization kundi private public partnership. No, this is not a privatization of the markets, no. I think na misunderstand lang na sang iban. All right. Sige, with this information, Mayor Trias, thank you so much sa maayong hapon sa imo. God bless, sir. Thank you, Gid, kang maayong hapon.
Deriwavit si Mayor Jerry Treñas sa yaman sining paghatag sang dugang nga mga impormasyon diri about sa mga kabombo naton dira luyag nga mangin manunudlo libre sa Iloilo City Community College ining bag-o nga kurso kag later on tibasi kun may Bachelor of Science in Criminology naman dira sa mga kabombo naton, no, mga luyag iya nga magpanerbisyo bilang pulis sa aton sinima kauturan kag ining pagplastar gidre sang private public partnership sang aton sini iya nga mga merkado diri sa syudad sang Iloilo. Kay tikon lang taon gid man sininimo ang merkado, kinanglan gid man sini naton iya nga kayuhon kay kun makayo na dira maplastar sang maayo ang syudad man sa gyapon na ma-manage sang merkado, but of course kabahin sang PPP agreement ti mapatindog man kuno sang mga opisina kag iban pa nga sarang man iya nga makabawi sang gingasto man sang investor sa aton sining iya nga mga kabombo. Ti sa karon ang proponent dire ang nagapakita sang ang ginaistorya karon iya sang city government amo ang SM Prime Holdings Incorporated. Sa aton sining mga kabombo nga ti nag-enter into a lease agreement for the redevelopment of the Iloilo Central and Terminal Market o kung mas kilala nga Super. Sa aton sining mga kabombo tigin na-review na sang Iloilo City PPP Technical Working Group, no? Kag sang selection committee through series of meetings. Kag ang first detailed negotiation with SMPHI and the PPPSC and TWG ang ginpatigayon agod iya nga maklarify ang mga concerns kag terms of agreement. Ang mga terms of agreement sa aton sini nga mga kabombo amo ang masunod. Ang structure sang public market, central market kag ang terminal market ang iga-redevelop sang SMPHI. Pero nakabutang gid diri pero ang operation sang market will remain magapabilin sa City Government of Iloilo lakip na ang pag-collect sang tax dues o kon arkabala sa mga vendor. No existing market stall awardees shall be displaced as part of the agreement between the city government and SMPHI. Wala sang mga existing stall awardees nga ma-display so kun why sa may madula dira sa inyo sa aton sini mga kabombo. Ang bag-o nga public market maga-provide sang espasyo or space sa tanan sini nga existing stall awardees. Ang measurement sa mga vendor shall be provided with space sa panibag-o nga public market. Transient vendor shall be provided with space in the new public markets. Tandaan nyo na, transient vendors shall be provided but sila hatagan kamo sang espasyo sa panibag-o nga public market. Assurance that the heritage building in the central market shall be preserved in accordance with the existing guidelines for cultural heritage preservation with the approval of Iloilo City Cultural Heritage Conservation Council. Ang SMPHI nagpasiguro sa pag-comply sa tanan sini nga mga required documents kag guidelines sang city government. Ang isa ka temporary relocation market relocation ay ga-provide sang SMPHI in coordination with the prescribed area by the city government while the markets are under redevelopment. Committed to comply with the environmental laws and requirements including sewage treatment plant or STP, of which amo ning isa sa mga dako man iya nga problema sadto, no? Ang STP or sewage treatment plant. Kay kung hindi puno, wala sa aton sini nga mga kabombo. Kag lakip na diri ang material recovery facility. Ang parking requirements for both markets shall be complied in accordance with the National Building Code. Sa aton sini nga mga kabombo. So, sala ang paghangop sang pipila dira or basi misinterpretation lamang nga if we are talking about or kung ginaistoryahan naton ang PPP, ang iya siningabot silingon is privatization. No. It is public-private partnership or private-public partnership.
sa aton sini nga mga kabumbo. Kag klaro man sa terms dire nga why iya sa may ma-displace nga stall awardee pananglitan nga ma-redevelop na ang duha ka mga merkado. Sa aton sini mga kabumbo. Even the transient vendor hatagan iya sang espasyo sa redeveloped or new public market sa aton sini karon nga mga kabumbo. Tiyan mo ning kayuhan sa bahin karon iya sang private-public partnership sa aton sini nga mga kabombo nga ang mga private firm nagabulig iya sa aton sini nga gobyerno sa pagtukod sang mga edipisyo or katulad abi sang aton sini iya nga mga merkado para nga ti makahatag man sang hilway sini iya kag matawhay nga pang hulagon or matawhay man iya nga pagpamalaklo ng mga konsumidor at the same time plastado ang tagsa sini ka mga vendor. 3 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na sa aton sininga pagapanumbalik ka banwa. Istoryahan man naton problema sa mga nagabisiklita bla niyo. Isa pagin sinadriya sa problema kay tigab na sila gagawa. Why man sila sa mga warning device? Kung may ara gid man pipilaman lang iya ka mga bikers ang may ara sang doblinker sa ila sini natakod iya nga bisikleta. Kag ini sila may mga reports man kita diri na baton at the same time nakalabot na sa talatapan sa Public Safety Transportation Management Office nga nagasaka sila sa flyover sa aton sini mga kabumbo, of which 2 man ina kadelikado kag hindi gid ina iya pwede. Ti karon paano kita tawgon iya nga bike capital city of the Philippines kay ang mga bikers naton diri mga sarawayan kag wala sang regulation. Balikan naton ini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panungdom. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matedetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahi isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol.
Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig dagod pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agod nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha,
Hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sa takna siningala sa Orlauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Hibalo naton kon ang Public Safety Transportation Management Office may lihok na bala sa sining masami ginareklamo sining mga bikers nga dawala na iya sa lugar katulad gid lamang sa pag-bike sa ibabaw sang flyover naton sa may Infante kasubong sang pagpakarira sa may Fort San Pedro kag ang iban sini gabi naga-bike way pa sang mga warning device or blinker abi. Nga ti sarang nga makapabalo sa nagasunod sa iyang nga nagamaneho sa motor o kung sa lakyan nga nagabike ini siya gali kay tiway niya sa mga lighting accessories ang bisikleta mo o ti ini isa man sa mga pamagiagod nga malikawan naton kag hindi namang luntad pang disgrasya bala sa dalanon kay basi kung may masalakay naman dira karon nga mga nagabike bala or bikers kag magambal naman nga mga salakyan nito tag-iya sang dalan. Sa aton sini mga kabombo kag ang syudad sa Iloilo may napartiniser sini nga bike lane. Kumusta na ihanto? Sa linya bala naton ang Public Safety Transportation Management Office Head Mr. Jack Cacunlo. Sir Jack, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bomboanay sa udto. Bombo Cham, mayong hapon gid kag aming hapon gid sa aton tagpalamati sa Bombo Radyo Iloilo. Alright, Sir Jack, nagtawagi kami dira sa imo kay luyag man naton palabot ang concerns ang aton sini nga mga kabombo. May kantanan sa sining mga bikers bala nga ti kalabanan sini sa ila hapon tubtob na iya maggabi nagagwa kag masami naga-occupy sa mga mayor nga dalanon diri sa syudad sang Iloilo and even nagalabot sila sa may flyover dito sa Infante just like sa mga reklamo man siguro ngayon sinirabaton. Sir Jack? Yes, Bombo Champa. Actually, ang aton nga team no sa patrol, may mga ara gyud man kita mga iban nga mga cyclist no nga call ang attention nila kung malabyan ini sa patrol naton kaya kung kaisa Bombo Champ ara gyud man sa tunga sang dalan but kalabanan ini bisila Bombo Champ ang ini ang mga naara sa mga organized gid nga mga cyclist sa Bombo Champ pala nila yang ila ang safety rule sa aton karsada with regard sa biking. Pero may mga ara gid kita gyapon niya Bombo Champ nga mga cyclist nga instructor na Bombo Champ no may mga pipila nga nakita na videohan kaginsad man sa aton na picturean nga saka pagid sa flyover Bombo Champ which is nga tama gid delikado para sa aton nga cyclist and may mga iban man kita Bombo Champ nga ginasaway nga
ara man no sa guwa sang bike lane no kung kaysa diri gani sa may protected bike lane naton may mga ginasaway man kita dira kay protected bike lane kung isa diri pas lagi hapon sa may main road gid nagaagi bombo champ no so that is why nga ang aton ya team sa patrol kung makita ina sila ginapapundo kag gina-educate naton ang para sa safety nila bombo champ. Okay. Isa pa yun sa mga concern naton diri sa may Fort San Pedro area. Sir Jack, last time may video nga ginpadala man diri sa Bombo Radio nga may nagapakarira dira palumba sila padasig-dasig dalagan sang bisikleta, Sir Jack. Insakto na Bombo Champ no. Actually nasaway na naton dira no last time ang kabataan gani actually napadala na patawag na naton na Bombo Champ kag sa barangay no but recently may mga reported naman sa aton nga daw may mga daw nagamat-amat naman siguro balik ka Bombo Champ. So ang deployment nato na Bombo Champ no because nga nagalibot ni sa syudad. So subong ginanduan naman nato ng aton nga patrol nga agyan diwat na ang Port San Pedro kay before may ara na dira nga naga-exhibition may medyo nagapalumbaan na Bombo Champ no kung magdulom na. So that is why nga hindi ita pwede ka exhibition sa isa ka public road sa Bombo Champ. Kag delikado gid ni no kay ti damo da gagi nga mga jeep kag truck Bombo Champ kay malapit ini sa may Port San Pedro area Bombo Champ. Kag kumadumduman pag ani sa Jack may nagkarira man to last time diri sa may Mulyelo ni area tapos nagkalatumba to sila may napilasan hindi na to naton gusto nga may magsunod pabla or may liwat pa nga kasubong sa tong insidente. Insakto na Bombo Champ no actually that is why nga kapasalamat man kita kay na take up ni Nimo Bombo Champ because gusto naton yang safety gid sa aton nga cyclist hindi nga wala naton sila ginapandugutan ang pinaka concern naton Bombo Champ gid nga hindi sila madisgrasya kay kung maka-encounter sila sa road accident kag motor vehicle ang ilang nga ma-encounter at wala gid chance nga mas makabintaha ang mga cyclist naton na Bombo Champ that is why nga ginatinguan naton ini sila nga medyo car kay wala man kita sa ordinansa gid nga nagahambal or nagapinalize sa mga wala blaga sunod naton nga mga cyclist Bombo Champ. It's about high time naman siguro sa Jack nga matagan ini sa nagakigo itulupangod sang aton sining mga konsehales siguro with sa imo man sini iyang talatapan dira may makabulig man kamo sa paggadihon sang ordinansa to regulate sa sining mga cyclist nato no kon mga bikers kay kalaway tawgon kita nga bike city capital of the Philippines tapos na wala sang order Sir Jack. Bombo Champ tami gid ang aton nga coordination kag partnership sa mga cyclists no sa mga bikers naton sa syudad. So i-take up actually take up ni sa aton man nga mga cyclists so that's why nga nagadihon man kita no sang mga mas maayo nga mga pulisiya para mas maproteksyon naton ni mga bikers kag siguro sa new set sang aton nga mga pagpungko at sa aton mga bag-o nga mga city councilor kung sino man ang matuunan sa Committee on Transportation igatakol naton ini sa bag-o or sa mga incoming no nga mga chairmanship nga pag-assign no sa aton tagsa ka mga konsehal sa syudad Bombo Champ. All right. Sir Jack, idugang ko na lang sige man ang pagbantay naton abisang mga sa mga kabombo nato nagahulat kag nagatutok kin nagabantay sa LPTRP enforcement sa pagpatuman sini. All set na bala by June 12 ang city government sa pagpatupan sang LPTRP Sir Jack? Bombo Champ, subong adlaw sige aton trabaho no. Buwas may mga series of meetings patagyapon Bombo Champ. Yes, as of the in terms of preparation on track kita Bombo Champ no para sa pag-implement sang aton nga LPTRP sa June 12. May mga gina-anticipar kita nga mga posibleng nga mga challenges sa Bombo Champ. That is why nga gina-address naton ini as early as 2 weeks ago Bombo Champ. But of course, sa actual implementation pagid naton nawalaan kung ano gid ang aktual nga mga posibleng nga mga ma-encounter naton. But ang number 1 gid Bombo Champ namon nga priority nga ma-address ang kakulangan sa mga salakyan no nga in kaso por kaso Bombo Champ. Kaya mo ni siya matabo Bombo Champ no hindi ibot silingon nga ang tanan nga taga province Bombo Champ mas mahulaan no. Kaya may ara balan Bombo Champ nga kung taga province ikaw kung sang una naga 3 rides ikaw para makagto ikaw sa area sang La Paz or sa area sang City Proper or sa area sang Mandurriao subong iya may ara niya nga pag-abot mo sa terminal, kung like for example, ang aton nga muhon, kung isa nga 3 rides ka para lang makahagto ka sa Mega World area o kung sa may Haro area, subong iya Bombo Champ,
pag abot mo sa terminal sang Mohon, ma-one ride ka na lang, no? So baga may ara na kabintaha, may ara man nga medyo wala gawan na kabintaha, Bombo Champ. So ang amon nga tanaw diri nga may ara man pasahero gid nga from 3 rides to 2 rides maging 1 ride na lang siya sa mga kagtuan niya diri sa tagsa kalain-lain nga district sa aton nga syudad, Bombo Champ. Okay. How about Sir Jack, ang iya sa Metro Iloilo Transport Service Cooperative? Kay may konsiderasyon sila, kay may mga units sila nga wala pa iya ma-release kag mga passengers nagikan iya sa MIDC towns, Oton, Pavia, Leganes, kag San Miguel. Ang iban sila hindi kuno makater sa units nila, number units nila kay may mga kakulangan sila nga ginakonsiderar man. Sir Jack, paano ini? Yes, Bombo Champ, actually na-discuss na namon kahapon po sa LTFRB. Hindi man butlingon, hindi kami kung ano gid namin nila nga kulang, Bombo Champ, no? Kay ang scenario naton, Bombo Champ, 80% ang madlagan aton panigapon nga mga traditional jeepney, no? Siguro mga 20% pa lang na ang aton nga mga modernized jeep. Bombo Champ, kung hindi nila makupapan ang ginhatag sang LTFRB o kung gin-award sang LTFRB of number of units sa ila, Bombo Champ, nga hindi po silingon na modernized jeep ang patlagan, no? Ang ila gyapon nga traditional jeepney, Bombo Champ, i-compensate niya sang iba naton nga mga transport cooperative, no? Kung may ara iya ang aton transport cooperative reserve nga mga units, no, tungod nga consolidate tayo ni kag pwede iniya i-deploy sang aton lain niya sang iba naton cooperative, sila ya ma-compensate, sila ya ang ma-supply sina Bombo Champ, no? So butsingon kung magkulang man ang iya sang nga cooperative kag may ara sobra sa iban nga cooperative, basic example Bombo Champ, no, kung like for example ang Haro CPO, may ara Bombo Champ ka nagpundo sa isa ka transport cooperative because ang enough na ya, no, ang nabutang naton dira nga mga PUJs may kulang sa muhon. So inang CPO ya na isang una, Bombo Champ, pwede na siya isuan ya ni LTFRB sang special permit kag butangan lang inaiya sang sticker para makabiyahe siya sa ruta sang Muhon city proper area, Bombo Champ. So kung kulangon gid man, hindi amo sina kadamo ang posible nga maging kulang when the time comes nga implementar na ang LTPRP, Sir Jack. Yes, Bombo Champ. Tungitan naton kung kulangon gid man sa aktual, hindi gid man amuna ka mambal naton bilang away kita jud may makita nang iban para i-augment. So amuna ang tuling preparasyon naton na, Bombo Champ, nga dapat may ma-augment gid ang sa transport cooperative. Once kulangon, Bombo Champ, kapin pa isa pa sige naton, Bombo Champ, hindi pa kita fully back gid sa normal, no? Wala pa kita mga face-to-face classes. So that is why nga critical nga ma-implementa naton subong ini kay the same man gyapon matabo kung isulo naton, Bombo Champ, implement naton sa July kung September ang mga problema nga posible ma-encounter naton amo man agyapon. So mas maayo as early as now makita naton para prior sa face-to-face classes sa August or September, Bombo Champ, naka-adjust na ang aton nga mga transport cooperative and also ang aton mismo gid nga LPTRP, Bombo Champ. Kagti kung opening of classes na kagamo pag-implementar ta, Sir Jack, pwede dako pagiging posible ni nga problema nga pangatubangon naton, while kung sa mga masunod na semana natin posible makita na nga naton kay maka-provide na kita kung makahimo kita sa adjustments. Yes, correct na, Bombo Champ. No, that's why nga critical nga ma-implement naton as early as ini nga June, Bombo Champ, para ang anuman nga adjustment makita na naton para hindi pagidi mas mahuol sa aton mga estudyante kaysa atrason pa naton kay walaton pa naton nga magbalik na gid sa face to face sa normal ang aton nga syudad, mas mabudlay na gid. So subong pala kung makita naton nga kulang, Bombo Champ, ma-anticipar na naton nga sa normal kinahanglan pagid gali mas dugangan pagid ang unit kay kung amo pa lang sini nga kulang subot silingon ang volume sang aton ang foot traffic naton hindi pa amo na ka normal. So ma-anticipate na naton na Bombo Champ mag-o pa siya fully back gid sa normal, Bombo Champ. All right. With this information kag sa time as always, Sir Jack, thank you so much sa maayong hapon sa imo. God bless. Bombo Champ, sa inyo sa Bombo Radio, salamat gid sa oras kag tiyempo perme. Sa liwat maayong hapon gid kag salamat, Bombo Champ. Derwavit si Mr. Jack Kakunlo ang head sa Public Safety, Transportation and Management Office. So wala pa iya sang regulation sa aton siniya nga mga bikers or mga cyclist. Klarohon naton nga hindi man tanan nga mga bikers or cyclist sarawayon or wala na regulate kay ang kung si Mr. Jack Kunlo pa ang mga miyembro iya sang cyclist nga masami nga nagasapol sa ila kung anong may mga event kag may mga activities diri ang nakahibalo iya sa safety protocol sa isa ka siklista.
So kay provided na karon ang bike lane sa aton sini mga kabombo, masami ining mga discipline or mayara sa nagakigo nga knowledge in terms of a bike safety. Kumbaga, ang makita mo yan nga nagalabay or nagagamit sang bike lane. Kag hindi lang man iya concerned ini sa mga siklista, sa mga motorista naton, sa pribado man, o kung di pampasahero, nga salakyan, motorsiklo or tricycle, maluoy kamo, hindi na niya para sa inyo ang bike lane. Para ina sa nagabike. So avoid kita nga mag-agi tira para nga may linya aton sini nga mga bikers or cyclist. Now, kanto na kita diri karon. Sa masami masalapo nato nagabinutsyog, makibot ka lang iya, ara pa sa fast lane. Ambot ko kabalo ni mga ang iban sini masalaway mga bikers ni nga kundiin ang lane sang slow moving vehicle kag fast moving vehicle sa aton sini nga mga kabombo. Ti may nagasaka gani sa may flyover of which kay hindi gani na pwede sa aton sini nga mga kabombo kay tuman sila dira ka delikado. May mga nagalabay iya nga mga nagabike sa tunga sang highway of which hindi man dira pwede sa aton sini nga mga kabombo. Kaya mo ning isa sa mga problema naton diri iya kay kung why sang layi or ordinansa nga naga-penalize sini or nagadumili sini, why man sila sa may ginalapas kapag sulundan? Hindi ba? Sa aton sini mga kabombo. Ti ining mga bisikleta nga dan, ining mga bike ni mga mountain bike or whatever do you call this. Sa aton sini mga kabombo, why niya sang lighting sa accessories? Magluwas lang kung ikaw butangan mo imuya sang do blinker dira sa likod kag sa tubang mo. Para iya nga ti mangin aware ang nagasunod or masugata mo nga may approaching gali iya nga nagabike just like kami sa ginapakita nato ni Subong ang iya sini nga likod naga-blink pero ang salaya sina diri yara siya sa left lane of which ang sa left lane sa aton sini makabombo mga fast moving vehicle na dira ang dapat nga mag-agi. Kung slow-moving vehicle ka, diri ka sa right lane. As simple as that. Pero ang why niya makabalo, ang wala makaagi sang seminar sa paggamaniho sang salakyan Inang ginsukon kun sa mga tinaga pa sang kilala, kung isugo mo lang babaka langgaw, pagbalik ya, professional driver na. Ti isa karon sa mga problema pagid, may arada na bombomel, pakita na nagakarira sila sa may Fort San Pedro area. Ti madulom, wala pa sila suga. Nagakarirahay. Ti karon abi kay highway na dira sa aton sini nga mga kabombo. May maglabay abi karon nga salakyan or any motorized vehicle. Kag mabungguan sila ti. Disgrasya naman Kung hindi ka magastuhan sa ospital ti. Magastuhan kaya sa pagpakapi sa mga mamilasyon sa imo? Hindi ba? Sa aton sini mga kabombo. Nagmuda or nagsikat or naguso ang bike sa tion sang pandemya. Kag naggrabe pagid sini ang popularity niya, subong sining damlag lamang kay tuman kataas ang presyo sang gatong. So ang iban sini sa mga kabombo naton imbis nga magmotorsiklo kay naga-konsumo gyapon sang gatong, mahal gyapon ang gatong, resort sila sa pagbakal sang bike. Pero ti kung nang tawon nimo sa aton sini magkuturan, ang bike ni why man niya sang bike nga makita nimo sa masami nga nagabili 5,000 pesos. No? Ang standard nga bike ni nga daw na namian gid sa mga kabataan sumong sakyan, ang standard nga bilisin is 15,000. Amo na gani kuno na ang pinakabarato gid sa aton sini nga mga kabombo. Ti kon damo ka pa ya nabalaan nga accessories or maganyat ka sa pag-modify sa imo sini bisikleta, ti magalabot man iya nga sa sobra 50,000 kay ang iban sini nga kilala ko nagalabot na gani sa hundreds of thousand ang ila sini nga bisikleta sa aton sini nga mga kabombo. Pero ti ining mga nagabike iya sa tungang gabi, wala sang lighting accessories sa aton sini nga mga kabombo.
nagapang-akupar pa iya sang dalan sang mga motorista ang hindi naging man nagakadapat o kung it's about time siguro nga sawayon ini sila, painsindihon ini sila. Sa aton sini makabombo kag ining pagbike-bike ini niya kasubong nga ikaw nang tag-iya sang dalan, ang iban sinibusinahan mo, tulukon ka pa nila masakit. Hambal gali sang kilala ni Bombomel, sinya kon may mga driver's license lang ko kag rehistrado akon sa lakyan, pang salakayon ko na lang ni. Hindi man. Hambal mo tong kilala mo nga hindi gid ha. Kay mamalayran naman sa karon sa tawag si gani Bombomel sa ospital. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kung kaisa do kay Linet Blau, hindi bla? Sa aton sini nga mga kabumbo, advisean mo gitong kilala mo Bombomel, hindi gid. Hindi gid pagsalakayon. Anyway, seriously speaking, nagapangabay, nagapilar kita sa mga naga-bike kabalo kita nga mga pamatanon subong ti full of energy kaga kun ano diri ang mahiligan do kasubong iyang dira ang ila sining gana karon ti dot kag isa pa dala naman sa purma kung kaisa dira ti kagi man ta teenager mo na agyan ta man mga kasubong sining kung sa ano pabla senaryo sa una to ya san chimpo kung nagauso to ya BMX Bombomel BMX nga ipasadon mo bla. By the way, liog lang ko na pa-standby kay Sir De Los Reyes. BMX, pasad-pasad na BMX, tapos kanto ka mo sa plaza, hindi gani sa mga cover gym, himo-himo ka mo sa mga bike tricks na bla. Sa aton sini nga mga kabumbo. Di nalampuasan ko nang amo sa tuya nga mga chimpo. Ay, sus Maria kagusip, why gitakon ka angkon ka bike Gusto lang ko maglantaw-lantaw sa mga amigo ko nga may BMX bike iya kag perform sa mga tricks naga jump. Sa aton sini makabumbo. Ti amo na bala, ti amo ni ang muda subong amo ning uso pero ti butang taman sa lugar. Butang taman sa lugar nga ti hindi man niya mapiktuhan ang nagagamit sang dalan kag kamo mismo nga naga-bike kag bangod nga wala pa ini ma-regulate hambal ni Mr. Kunlo siya ti basi kon kag kabay pa nga matalupangdan ini sang next nga magapungko nga chairman sang Committee on Transportation ti sandig sa pagpangusisa kag pagpamati-mati pangusyoso pag panalawsaw ni Maripusa ang next kuno nga mapungko bilang chairman sang Committee on Transportation si Mr. Johnny Yang, si Iloilo City Councilor-elect or incoming City Councilor Johnny Yang. Di nagabike ba ni si Mr. Johnny Yang or si Councilor Johnny Yang? Di kabay pamata, ganyan siya nagakigo si Tulupango, kag makadihon sang ordinansa sa mga pagsulundan agad ma-regulate ini ang mga nagabisiklita hilabi na sa tungang gabi or gabi mga kabombo. 35 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Yari karon sa aton sininga linya live via Zoom ang chairperson sa Metro Iloilo transport sector sa aton sininga karon yung mga kabombo para or Metro Iloilo Transport Service Cooperative MITS Co-op si Mr. Jose Marie De Los Reyes. Sir, live ikaw sa Bombohanay sa Udto. Kaupo ni mo si Bombo Cham. Makita ka man sa Facebook Live, sa YouTube channel. Kag syempre mabatian ikaw sa 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial. Once again, maing hapon, Sir Jose Marie De Los Reyes. Hello. Yes, sir. Good afternoon. Sir, good afternoon. Medyo ang audio niyo sa amin medyo hinay. Okay. Alright, sige, adjust lang ni Bombo Omel, kag ni Engineer Laguerta dira ang audio naton sa kay Mr. Jose Marie De Los Reyes sa aton sining mga kabombo. Kay luyang naton makuhaan sang reaksyon kag opinion man ang MITS Co-op Chairman regarding sa sining natalana ng mga pagbasaka sang presyo sang produktong petrolyo. Alright, right abiliwat si Sir Jose Marie De Los Reyes. Sir De Los Reyes, si Bombo Cham, good afternoon. Sir, good afternoon. Medyo hinang audio nyo. Mabatian ko ka mo. Okay. Kumusta subong, sir? Mabatian mo na ako? Okay lang. Mabatian. Okay. Alright. Mayang hapon. Yes, sir. Hapon, Bombo Cham. Yes, sir. Sir, nagpakigangot kami simo kaluyang pa naton mahibaluan ang inyo sinikaron iyang
opinion may kantanan sa sining nagapamintana naman nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo magalabot ini 7 pesos sa palabuton nga Martes nga adlaw, Mr. De Los Reyes, sir. Toda Bombocham, no? Actually, every week may ara kami sinasang advisory. Kaya nga mo niya nga mga unit, may ara kami a fuel tanker nga naga-deliver na iya sa amon mga unit, no? So, ang ina nga presyo natalana na gid man sa maabot nga Martes. So tama na kadako sang increase, no? More than mga 650. So malabot din siya almost mga 80 pesos per liter. So nga impact na naman sa amon sa operation, siyempre mabuhi naman na sa amon mga kita. Sang tinalikdan sini nga mga binulan umpisa sa tuig 2022 makapila na kabes nga nagpatigayon sa nga price increase sa diesel. Ano ang nangin resulta sini sa inyo nga mga miyembro dira sa ila sini nga biyahe, Sir De Los Reyes? So far daw mga ikawalo na ning price increase, why pa na wala pa na ang mga ginagmay nga price increase, no? Mapanubo na sila daw mga 1 peso and 20 centavos, pero pasakaan naman na nila sang more than 5 pesos. So instead nga makabawi-bawi kami, gadugang pag inasaka sang petrolyo. Ang forecast gani na sila by the end of the year malabot na mga 100 pesos per liter. Sus. Tuman kanong kabugati para sa mga drivers naton kag mga operators man na Sir Jose Marie? Tama gina kabugat para sa amon Bombocham, no? So every week imagine, no, gabayad kami every week sa amon nga mga supplier, mga almost 450,000, no, pesos a week, no, sa amon nga mga modernized nga unit. So ginabutong niya na ang amon mga income. So amo gina problema namon kay kisa hindi na kami maka-afford nga mag-distribute pa sa mga incentives ang amon nga mga members, no, nga ara da sa amon nga cooperative. That's why nga ang amon mga drivers kag ang amon nga mga konduktor as is man ang gyapon ang sweldo nila, kag isa na ang ginatanaw namon may palabuto naman nga wage increase, no, nga 55 pesos. So daw tama naging kabugata para sa amon ng mga operating expenses. Ano karon ang inyo sini nga plano, sir? Are you planning nga mag-file sa petisyon nga mag increase man sa pletihan sang modernized jeepneys naton na Sir Jose Marie? May ara na kami gin-file last 2 months ago. I think that was February or March, no? February, if I'm not mistaken. Nag-file kami sang fare increase but gin-deny na sang LTFRB board, no? Kaya because during that time daw medyo ara pagid man ng pandemic, no? So by this time, after this ang free ride namon, we will be filing fare increase together with the same group man gyapon, no? Mga dalagko ding transport cooperative sa Iloilo. All right. Pila ang plano ninyo, sir, nga isaka sa pletihan sa modernized jeepney? Probably mga 3 to 5 pesos sa Bombocham, no? Kay dira namo nakita kay ang trend sang pagsaka sang fuel is very erratic, no? Kisa tama naging kadako sang pagsaka sang fuel. So ay nga ang amon yang subong in preparation sini sang upcoming na mga big time price increase, fuel price increase. Pasaka kami sa plitihan naman. Karon sir, bangod sining asod-asod nga pagsaka may manubo man sa presyo sa produktong petrolyo may mga ang aton sini nga mga modernized jeepneys may mga
at ginatawag bala naton nga may mga areas nga loading unloading, ano mahulat lang dira sila or malibot sila or ano ang mas makapaayo sa inyo siniiya nga mga drivers man kay sa inyo nga mga operators? Ang amon sinada sir nga ginatanaw is siyempre luyag man namon nga maging efficient man ang amon nga operation. So mas mayo gid siguro kung may ara kita ginatawag nga waiting no sa mga terminals naton kay para to make it sure kay ang aton mga dispatching system maging efficient. That's why nga siguro kung fully implement na gid niyang modernization, may ara na tada siyang ginatawag nga time schedule. Kaya nga amon nga mga unit is equipped with the GPS, no? So ma-determine namon kung sa diin na ayon ang amon mga unit gadlagan. Okay, so hindi man niya sila nga malibot lang kamo nga mang pick up kamo pasahero or matiner lang kamo sa isa iya ka lugar or sa terminal lang abi kiti para nga makasave man kamo sa nga gatong amo lang sinang matabo Sir De Los Reyes? Yes sir, actually ginahimo na namon subong no. Kay because kung libot lang nga libot, siyempre maperde kami no. Kay ti may ara nga oras yung peak hours kag may ginatawag kami nga lean hours. So ang dispatching namon ga-adjust man na no. Kag gina-determine namon na kung sa pila ka oras kag pila ka minutos kalibot ang amon mga unit. So ma-determine namon depende man sa traffic. Alright. Sige. With this information, Mr. Jose Marie De Los Reyes, sir, thank you so much sa paghatagid sang tiyempo man diri sa Bombo Radio. Maayong hapon sa imo, sir. God bless. Mayong hapon man, Bobo Champ, kag sa imo tagpalamati. Dari wabit si Mr. Jose Marie De Los Reyes, sang chairman sang MITS Co-op o kon mas kilala sini iya nga Metro Iloilo Transport Service Cooperative. Sa aton sini makabombo sa sining paghatag Manila sang ila sini iya nga pananawan sa sining nagapamintana nga malapit 7 pesos nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. As a matter of fact, kung si Mr. De Los Reyes pang pamangkuton siya by the end of the year gani ginalantaw na namon niya nga maglabot sa 100 pesos ang per liter sang diesel. Siya ti dako gining epekto para sa amon. Para sa amon siniya nga mga operator. Dugangan pagikuno sang increase sa wage or wage increase ngay patuman by June 5 sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ang plano sini nila kay last time to nagpetisyon sila nga mapasaka sa pletihan pero gin-deny sang LTFRB board. Plano sini nila banwa nga magpasaka sang 3 tub-tub 5 ka pesos nga pasaka sa pletihan naman sa modernized jeepney. Sa aton siniiya nga mga kabumbo para nga ti makabawi-bawi man sila sa karon hindi makahatag sang kunano man iya nga mga size ang incentive ang mga kooperatiba sa ila sini nga driver kag konduktor bangod man nga ti tuman iya kaninit man ang ang ila sini nga kita sa aton sini nga mga kabumbo kag sa panabuton sini nga pag-implementar na gid man sa nga LPTRP. Now, ang MITS Co-op, may ang ila sini nga mga unit kuno may mga tawag sini may mga GPS man. Hindi man sila kuno ya sila nga magsagad lamang kalinibot o kung magtinambay sa mga terminal para nga magulat sa pasahero. Tinguan nila kuno nga mang inefficient man ang ila sini nga operation at the same time makater man ang mga pasahero nga nagakinanglan sa ila sini iya nga serbisyo. Tikon maglabot sa isa ka gatos ang presyo sang kada litro sang krudo. Sus Maria kag usip do tutuod na tong sumpa Engineer Laguerta kag Bumbo Umelaw. Sa aton sini nga matag palamati. Do hambal nga isang kilala ko niya kabalo ka bumbutsa mo ay naniuntat ang pag saka sa presyo sang produktong petrolyo kay do kasubong nga sumpa kita diri. Sini ko ano klase nga sumpa kag sino ang masumpa sa ton. Ari ko no
ang sumpa hambal sa ngakon sining abyan nga Majikiro? Expecto Patronum! Expensive Petroleum! Hamakon mo sina Banwa? Expensive petroleum ng sumpa diri sa aton. Sa aton sinimatag palamatiti. Kung pamilyar ka mo sa sa pelikula nga Harry Potter. Expecto Patronum tong ginambalya. Tiano ng Expecto Patronum sa aton sini nga mga kabumbo, ang Expecto Patronum ginagamit ni siya nga daw kasubong isa iya ka maghaboy ni sila balasang ila sini nga mga mahika, magcast sang ila sini nga spell. Ti amo kuno ning panguntra sa mga dementors, no? Dako, mabaskog, mga tinugang wala sang guya kag way sang lawas sa aton sini nga mga kabumbo nga ginhire sang Ministry of Magic nga maggwardya sa Wizard Prison nga sa Azkaban sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ining mga creatures gani, ining mga dementors ni sila nagasuyop ni sila kuno sang tanan nga mga happy memories sa imo sini iyang brain kag nagahatag sang deadly and most harsh death. Tido pwede taman mapanggid nga sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo, hindi na kita maka-rides. Hindi na kita maka ganin ang hambal sinila road trip. Ti ang mga ma-happy memories to madula na lang to ya bumbubrinan, bumbumil. Ang mga nagapanghagad ni nga pre rides ta mo tinway na sang hagaday sang rides ni kay mahal na ang gasolina, ang krudo mahal man, ti madula na ning tanan nga mga happy memories sa aton sini nga paminsaron. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti mahatag kuno sang deadly kag most harsh death. Ti ang mahatag sini sa aton sini nga mga memories na lang iti mapabili na lang yang handumanan nga sang una maka road trip pa kita, no? Maka rides pa kita sa aton sini nga mga motorsiklo. Ti subong sa aton sini matag palamati masaka 70 pesos or almost 7 pesos ang presyo sang diesel. Sus Maria kagusip po kinanglan tani man tani isang spell or magkas ang spell nga Expecto Patronum. Panguntra sa mga dementors sa aton sinimatag palamati ning way patay or hindi mapunggan nga pagsaka sa nga presyo sa produkto petrolyo o galing kay imbis ang Expecto Patronum. Sus Maria kagusip ang singgit sa mga Pinoy sa karon sinimati niyo amo na sinyo. Expensive Petroleum! Ihamakon mo sinabanwa, expensive petroleum na ya. Tuwag kita sa pakantuan siya. Ang kilala ni Bumumil siya ano na lang to, ipakayo na lang to iya sini nga single nga motorsiklo kay para nga mga motor-motor sa ti ang gasolina subong tag pilaman nga daan. Mahal man ang gasolina, gampang-ampang man 33, 34. Ti kon mabike ka subong, tita Reds, magbakal ka sang bike, ang bike mo nga do hindi ka man mahuya nga magbike-bike bla. Ti kinanglan mo man mga 10 to 15,000. Hindi kasi na makwa man sa aton sino makabumbo. Anong maayo subong man? Anong maayo mo ta subong hindi ta magastuhan mo pay muyong sa balay. Hindi ta magtrabaho. Kaluoy man naton siniya nga pamilya kag mga nagasalalig sa aton sa aton sini nga mga kabumbo. Ti basi kon hindi Expecto Patronum mga aton sini nga kinanglan. Kundi, no? Ti nagasandig niya sa abaga sa aton sini nga mga opisyales, hilabi pa ang mga manugsulod sini nga panibagong administrasyon nga magapanguna sa pungsod Pilipinas. 51 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check na to ng report ni Bombo Rexy Tevez. Ang alkalde nagapagwa na sang iya sini iyang advisory. May kantanan sa pagpalinton man sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo nga preparahan
ang maulanon sini nga tiyempo. Ini kasunod sa pagpahayag sang Pag-asa nga nag-onset na ang rainy season. So ang una sinadiri nga gin-alert sa aton sining alkalde, no? Ila sini nga katungdanan amo iya ang City Disaster Reduction and Management Office. Si Bombo Rexy Teves may follow-up report. Bombo Rex, sa report, please come in. Rex, go ahead. Alright, lang balikan ta si Bombo Rexy. Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Balikan ta ang linya ni Bombo Rexy Teves. Bombo Rex, sa report, please come in. Nagpagwa sang abiso ang CDRMO angot diri sa mga Hello, Bombo Cham. Go ahead. Sa liwat, no? Nagpagwa sang abiso ang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office o kung CDRRMO angot sa palabuton nga tiguludan sa sininga unyo. Ang CDRRMO nagpagwa man sang preparedness measure sa tagsa ka barangay padalom sini Bumbutsam sa mga pumuluyo. Kag mandated man sila nga magpatigayon sang maid nga monitoring sa mga madubo nga lugar. Mandatory man sa mga opisyalis ng barangay nga magpasa sang risk reduction plan bilang parte sang ila annual development plan. Mayaraman personnel ang tagsa ka barangay nga nagipag-angot sa CDRRMO just to be updated. Ang communication nila sa mga barangay makabulig gid no sa mga pumuluyo no sa kadab-an nga mga pumuluyo. Wala sila sing kakulangan sa paghatag sa mga warnings or sending messages isa sa pagpanumdum nga sa mga ginaubra nila. Amo na sa mga kabumbo nga kibot kita may gaabot sa aton mga message nga nagagikan sa CDRRMO para sa pagpanumdum sa aton. Ang contingency plan ang ging-review naman para sa pagbaha kung may kinanglan man bala nga dapat isla sa mga tabon sang drainage sige yun pag-islan ged. Sa pagpabinag-binag sa mga drainage system, ara sa Japon kung may improvement o kung may paglala in terms sa pagbaha, no? Ginabinagid sa tanan mga kabumbo, ang pagkipag-angot sa DSWD ang tama man ka-importante. Kaya sila man ang natungdan sa bahin nga pagpangita sa evaluation center, pag-provide sang welfare goods sa mga kinanglanon ng mga pumuluyo. Sa liwat, padugyan sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office nga maging preparado kag anda lang. Aton pamatian si Darwin Jumel Papa. Yes, actually since nag-start na officially nag-declare ng aton nga Pag-asa sang nagligad ni semana nga we are officially nagsulod na sa rainy season naton. Ang aton nga city government through the city mayor kag paagi sa aton nga City Disaster Risk Reduction and Management Office, we sent out sang aton nga preparedness measures para ipatuman na sa tanan nga mga kabarangaya naton and at the same time sa mga pumuluyo naton sa syudad. First and foremost, ang tanan nga kabarangayan, ang ilang mga operation center has been already placed on the preparedness status, but silingon at all times may ara kita personnel sa barangay nga naga monitor sang aton nga contact diri sa city nga emergency operation center para kung sakasakali nga may pagwa kita nga mga warnings or alerts, preparado sila magbaton and at the same time ma-disseminate man dayon nila. Secondly, ang aton nga operation center currently is already disseminating sang aton nga mga weather warnings, ang mga tanan nga data nga mag-gather naton, ginapalabot naton sa mga kabarangaya naton para at the same time mapabalo man nila sa pumuluyo. Sunod ang aton nga contingency plans para sa pagbaha has already been reviewed, ginantaw na siya kung bala nagakaigo pa siya sa subong or may kinanglan kita nga islan with the situation right now nga may mga constructions kita sa mga kalsada naton and there is a possibility nga may gin-set up nga mga temporary nga blockages or harang sa mga existing naton nga drainage system. So we're looking into kung may mga areas nga base dati wala na nagabaha but because of this improvements right now may temporary kapag tineras ng tubig.
Next is ang mga critical facilities naton na already been identified ginamatamat sa CSWD naton to ensure nga if ever wala taman na pangayo we will be conducting evacuations during the rainy season or during sa mga inclement weather naton preparado ng aton nga evacuation center, and at the same time ang aton nga mga welfare goods like ang mga relief goods naton kag non-food items ma-ready na nila. And ang aton nga CDRMO has been mandated actually to conduct continuous monitoring sa mga low-lying areas naton, specifically ang aton nga mga major waterways diri sa city, sa may areas ang Dungon, ang Dungon Creek naton, ang Haro River, and ang Haro Floodway naton, plus ang Kalahunan Creek sa may Mandurriao. They're being monitored kag lantaw from time to time, especially sa tion sa mga sudden nga thunderstorms or sigisigi nga pag-ulan sa binukid nga area, to ensure nga hindi siya magsaka kag hindi kita makot unaware nga maggulpyada ang pagbaha sa aton. Kag sa mga pumuluyo naton, we've already started sending out sa aton nga messages because we know may mga areas gidya sa syudad nga bisan ano kapag preparar naton, bisan ano ka paghanda naton, may mga lugar gidya nga medyo nagastagnate ang tubig naton, especially kung pwerte ka munog sang pag-ulan. So ang ginano naton sa ila is at all times sa tion sang tingulan bisan makita nila nga daw nami ang tsimpo masanaaw, hindi gid magkalipat magdalagi permis ang pangsagang sa ulan like payong or kapote mandira, kag ensure man nga preparado if ever nga magbaha ang lugar nga agyan, preparado nga may gamiton para hindi lampasan sa tubig, or at the same time may mga alternate man nga alagyan nga pwede magamit anay kung sakasakali nga may tubig sa alagyan para malikawan ang mga sakit nga ginadalaman sa aton nga pagbaha diri sa syudad. Ato nabatian si Mr. Darwin Jumel Papa, Operations and Warning Officer. Abong mo siyam? Alright. Ini si Bumbo Rex Tables para sa pambansang radyo ng Pilipinas kag consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bumbo. Salamat kida Bombo Rexy Teves sa imo siniya nga follow-up report sa mga kabombo taderati dapat na mag-preparar man kamo kay wa iya sang mas labing maayo nga madulot sa aton sa tion iya sang kinahanglanon ta ang mga nagakadapat sini naton iyang galamiton kung ginapreparahan ta ini. 59 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sugpunan ko ni karon storyahan ta kamo sang duha ka mga coach bala nga nagatubangay subong sa NBA Finals 2022, si coach Steve Kerr kag si coach Emi Udoka, no? Akon sa diin ti lunsay ini mga protege ni Coach Greg Popovich. Si Coach Greg Popovich aton sino mga kabombo, amoy ni siyang winningest head coach sa NBA history nga mayara sang 1,344 ka mga victory sa iya sini iya nga career. Sa aton sini nga mga kabombo may Popovich effect bala ang duha ka mga head coach kag si Emi Udoka lang ang mambal na to, paralyze ang opensa sang Golden State Warriors. Ano yan ang nabalaan sini? No? Nga mga strategiya ni Steve Kerr nga gintunan sini niya para malutos ang Golden State Warriors. Isoryanta na dugang karon sa iban Cinema News and Public Affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regis Mombot siya Mablanco Hover gabilin sa imo sang marinay nga hapon may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bumbo! Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na balamag sabat sang pamangkot nga naghibi ka? Inibangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung tinatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos madiskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitana, ilabi na online. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad.
Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kag palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw maghalin sa kaagahon hasta sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue, kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog, may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunlan kag kaundan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, palamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalanggitom, pagdasig pero mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kung delirium. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo ba lang ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart. Ang oras sa Pilipinas, it is now 11 minutes after 2 o'clock. Kumusta ka mo? 11 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. And this is Tita Regine. Saturday kita today. That means may ara kita nga pag-istoryahon. Through video call, of course, inang aton nga winner last week, si Inday sang La Paz.
And we are fortunate because sa sininga hapon, daw available ang iyang mother. Because there's stories about her mother, kung paano nga ginambal yung warrior nanay kunong iyang mother, and at the same time, best super nanay para sa iya. May ginagyan, no, nga trahedya ini iyang mother. Kag istoryahon naton siya. Kung kumusta na siya today after sa natabo nga to sa iya. Imagine, ginbangkaw kabala kag sa ulo ka na igo, tapos ang nagbangkaw, wala liwan, panimo utod. Nga aayhan. Amo ina ang aton nga hibaloon sa Deligid Lamang Madugay. Welcome na mga kabombo, si Tita Regine, ang inyong kaupod. This very fine, beautiful Saturday afternoon. Medyo bit lang sa inyong pamaypay. Ang iba nila bilang mini electric fan, no? Especially ang mga medyo hot flashes nga kinahanglan anywhere they go. Dapat may hangin gid sila. Sige, basta nga makapahatag comfort sa inyo, go! Sa aton dira nga mga letter senders, thank you very much man, and bantay gid ko mo because today na ninyo nga mahibaluan sino aton nga panibago nga winner sa sininga semana. Magadaog siya sang 1,000 pesos nga cash, and of course ang aton nga pag-interview sa iya. Syempre requirement gid na no nga dapat matigayon gid ang aton nga interview so that nga makuha mong imo nga prize, maka-claim ka diri sang imo nga prize. Gani sa mga nag-join diri sa aton C2it nga ang inyong mga cellphones open, available, pwede ka mo nga matawagan para nga hitso diretso kita. Kaya gina-prepare naman nato nina ang tanan, no? Prior sa Saturday, nag-call na kami sa inyo kag gina-inform na kamo ano yung dapat nga himuon para nga ready na kamo. Okay? Para wala uwasi kumbaga kag tayo yon ang aton nga pag-istoryahan ay. So sige, let's all sit back and relax and just enjoy the show. This afternoon, samtang pwede ka mo nga ubra man dira sa inyo mga istorya, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man padala ninyo kung ginsulat ninyo ina care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 14 minutos makalipas ang alas 2. Here's Nino de la Pazmas from the Bombo Music Festival, our song sa sininga hapon, Babalik-Balikan. Good afternoon. Di sinasadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti at ang dibdib ko ay di na napakaling. Nagising ang matagal na ibig, nagising ang aking damdamin, kaya't ako'y aasa na rin. Babalik-balikan kita, hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam, kaya't babalik-balikan kita. Kung alam mo lang, ikaw ang siyang naging dahilan na ang umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandiyan na naman, pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin, kaya ako'y aasa pa rin. Babalik-balikan kita, hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam, kaya't babalik-balikan kita. Babalik-balikan
marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't babalik, balikan, babalik, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita, hanggat hindi ko pa na itatanong ang pangalan mo. Babalik at babalikan, babalik at babalikan, babalik at babalikan kita. Babalikan kita, babalikan kita, babalikan kita. Well, if there is one place nga inyo nakadoan, kay gusto nyo gid nga balik-balikan, ano ina? Or if there's one event sa inyo kabuhi na tabo, kagluyag ninyo balikan, what would that be? Pwede ma-share diri sa KLP. Liog lang ko pakisulat na lang. Again, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And this time, makita ko na siya, kagkaupod niya gidman, ang iyang mother. Mga kabombo, ang aton nga winner, si Inday Sang La Paz. Hello sa imo, Inday. Good afternoon, Gid. Hi, tita. Mayong hapon. Mayong hapon. Do, arad akagina sa imo kilid ang imo nga mother? Ara Kota. siya. Mayong hapon. Hi, ma'am. Good afternoon, Gid, sa inyo nga duha. Inday, gin-share mo sa amon ang stories ng imo nga mother. Timangkot lang Yes, ko, ikaw, mother ka naman? Wala pa ba na? Single. Pila imo edad? 29 ako, tita. Alright. Sige. Pila ka mo ka mag-utod, ikapila ikaw? Apat kami, ta. Ikatatlo ako, puro kami bayi. Okay. Nga ginatawag mo nga warrior nanay, si nanay mo? Isog-isog, ginisaya ta, kag do warrior, gidya. Hangaway, gidya, kumbaga. Pinaka-isog, You said, no, nga halin siya sa second family, ganiing ka irinaway sila sa ilang nga family. Nga aman? Nasabat na. Kaya ano bala, do hindi sila baton, una-una bala. Nasa uli, do baton man sila. Bali, may first family ang... May first family iya nga nanay. Okay. Tapos, sa second family sila. Aha. So, sa amo na ni siya ang inyong father. Ay, wait. Dali lang, na-confuse ako. Bali sila sa bago sila nga tatay, bali, kumbaga. Oo. So, may pila sila ka, kaduwa ang nanay, kaduwa mamana. Pila kabilog ang mga anak sa una nga bana? Tatlo. Alright. Tapos sila Tatlo man. So, anom tanan sila. Si nanay, ara ka na da. Pwede mo kami maistoryahan sa love story ninyo, sa imo nga husband? Paano ka mo nagkilalahay? Paano man ang inyo nga pag-start, sa inyong pagpangabuhi? Paano ka mo kuna nagkilalahay? Magkadto di sa Baldosa. Pero hindi pa to kami may palangasawon sa yang iban. Galing kay nagkitanay kami. Tapos kami na. Oh, grabe. So, may nobya nga iban. Pero pagkitain nyo nga duwa, as in, grabe gitagro ang spark, no? Nga... Daguhong ko kuno nga gulpig. Ay, abaw, nagtubo sa iyang dugan. Doa mo na. So, nanging ka mo nga duwa. Taga-din gini siya yahaw, hindi siya Ilonggo. Ano siya? Taga-Northern Iloilo na siya somewhere sa Concepcion. Ilonggo man gali. So, fast lang ang inyong love story. Kumusta ang inyong pagpangabuhi? Ikaw sabat nanay, kamusta ka ng pagpangabuhi? Okay man tita, una-una, simple lang kita munta pangabuhi sang una taas, sa nakasaylo kami di sa rapas. Paano ka mo nagbinuligay sa gamay nga negosyo sa inyong ginikanan? Nabulig tita ay nang upod sa tinda, baligya, nga bimahuya-uya, ko nga baligya lang bala para makakwarta.
Pero sa una, doon nagpang-ubra ka mo uga? Is that true? So, taga pamulat kami sa una. Nandito pa kami sa Concepcion. So dito ka mo nga, pati ka mo nga mga anak, ginapabulig ka mo sa ina nga ulubrahon. So sa gali ka mo, no? Sa amo na nga work. Nga ang may period nga hindi ka mo magkaupod sa inyo nga ginikanan. Like say sila ari na sa syudad, tapos ka mo ato pa sa inyo nga lugar. Yes, sang time nga to ginpahalin kami dito sa ginapatindugan namon nga balay sa Concepcion kay hindi na to amon buta. Tapos kay diri sila nanay sa lapas may-ari di siya, diri na kami nagpatindog sa balay. Duha kami ka magulang ko nabilin dito kay alang-alang mag-transfer balata. Nga aman. Guys, eskwela kami do tunga-tunga nagita sa third year high school ko do third grading na balat hindi nagidya ka transfer ta. So ginbilin lang kamo dito anay tapos sila ari na diri. So dito kamo sa house ang pakaisa ninyo. Kay ano to high school ikaw tapos college ang gulang mo. High school ta. Both kamo high school. Ako third year, magulang ko third year college man. Ti paano na kay ti doon di ka mo nasanay nga nagabulagay kamo yang magpamilya kamo lang nga duwa sa utod mo to ang nagpangabuhi tapos sila diri sa syudad sang Iloilo na ti kumusta ano mga kabudlay nga na experience nyo kay ti wala sa lugar ninyo ang parents nyo kag paano nyo ini nga na survive? Grabe gito ta pag-adjust namon sa magulang ko sang dito kami sa pakaisa ko kay wala gid kami naanad nga mag-istarba sa iban nga tawo. Kaya mo to biskan pa paano nag-ano man kami nga duwa nagbuligay man kami nga ini kay baka may mag-give up bala nga hindi dapat tapusin namon eskwela kay pagka makasaylo man kami sa magtapos kami bala. So paano allowance nyo? Paano ang kalanunon nyo? Gacho ang magulang ko tutor na sa tapos nag-ano kami galuto kami na yema ginabaligyan namon sa eskwelahan kasi ginapautang na sa mga classmates namon may diskarte man gali ka mo no so kamo struggle as in bulubaligya sa yema luto-luto kamo para nga makadugang sa inyo allowance but you said sa nag-transfer na diri ang nanay kag ang tatay mo daw binudlayan sila no sa ilang pagkaon sa ilang pag-sinarayo suryahi kami. Yes, kag sa ilo diri nila sa Lapas, wala gid balata source of income pa sadto. Tigud na budlayan gid sila ta. Amo to nang asa nga nakaguro garden sa papa sa likod sang dahon kamote. Amo to do source of survival lang nila bala. Sang paano may kaunon sila, may inubakal sila bugas. Pero gaabot gid sa time nga gakubos-ubos, nila hubsan gid bala yata. So nananom sila. Ulutan nun. May iban pa aside sa kamote, nga ilang ang gintanom or kamote lang gidya? Ano man taan ng kamote tapos may sa amigo ni Papa gapadala di uga galibod-libod si nanay. Diri sa barangay, sa bilong nga barangay. I see. Tapos may isa ni ka utod or stepbrother, no? Stepbrother sa inyo nga mother. Yung nag-upod man siya estar sa inyo diri sa city. Istoryahay kami. Oo ta diri na di si Tiyoy nagsayo di sa amon bala. Isipin utod na ni nanay. Wala. Stepbrother yagid man. Stepbrother yagid man or utod yagid? Stepbrother ya. Okay, sige. Tapos amo to diri na sa gapamunit na sa kung aga. Tapos gapuli na sa hubog kita na pala hubog. Daignom. Okay. Sila lagi natin siya sa barangay. Close ni sila sa mother mo? Close man ni na. Close man Tita Regine. So that's why nga of all his siblings sa imo niya gid no ginpili nga didto siya mag-upod pangabuhi sa inyo. Alright. Pero samtang nag-a-adjust ka mo sa inyong pagpangabuhi, doon nagbasakit pa na siling mong imo nga amay. Paano siya nga nakasurvive? Yes, nagmasakit si Papa. Inabalang, bis ka mainita na sa balata, hindi sa kabat siya kainit. Tapos yung galalay man si nanay, kaya wala. Git kami to sang time nga to, kay wala kulang gani sa inugbakal. Bis ka inugbakal bugas. Mga mo na bala. Sa sobra kalibod ni nanay, may nakilala di siya diri sa amon sa barangay before, pero wala na sa Ga-Star.
Nga manog nga manog bulong. Yung pabulong niya dito si Papa. Kagkaluyan man, nag-ayaw man si Papa. Okay. Kaluyan gid. And then, sang sano nga nag-amat-amat better ang inyong sitwasyon? Yes, tanang sa balata, sabis kan sa taon nga muti lang na tita, masupot man Doon nag-amat-amat lang ta nga nag-okay na bala, may source of income na sila, doon nag-okay na gid, sa papano. Tapos kamo, ari naman kamo de? Wala tita, doon pa kami tuya sa Concepcion ka puli-puli lang gid kami di kong summer. Oh, I see. Ang imo ni nga tiyo, ang stepbrother sa imo nga mother, daw every night nagainom gid ni siya, daw every night hubog gid ni siya. Yes ta, wala gid na kay absent. May family ni siya? Wala ta, laon na sa. So wala pamilya, nagaisahanon. Kag maskin pili niya nga dira sa imo nga mother, sa inyong iyang aluyo, dira siya mag-stay. And sila mo sa kusina siya nakabilit. Dira siya nagatulog. May katrin na to siya sa kusina. Sa picture to kalata, may arap to si nanay to sa may dirty kitchen namon. Okay, amo ning una nga picture. Amo ning dirty kitchen. Sa left side da katrin na dayon ni Tiyoy. Amo ni siya? Sino ni ang ari sa picture? Amo ni siya? Si nanay ina tita. Lalaki man ni? Lalaki nga lalaki na iya nga si nanay mo na. Sorry. Si nanay na. Okay, sige. Pasensya gid na ya. Abi ko gid lalaki. But anyway, ano ning dako nga trahedya nga nag-abot sa inyong involving sa inyong tiyo o sa inyong mother? Yes, ta. Nang balata, ato pa kami tuya sa uma, to baligin nang nabalaan ng bala namon ulihin na si nanay nang ginaulser sa bala. Sa ganaog nasa dito sa kusina, mainit tubig kay wala pa kami sa tuya mga heater aya. Tapos so gitong kinawatay sang manok. Kaya siniyak bala mga manok nanaog sa kuno alas 2 ang kaagaw, nanaog to sa wala aging pasiga ang suga kay si Tiyoy nagapahuway man kag hubog sina sang gabi na. Okay, para hindi na maistorbo tiyo mo. Oo. Tapos nang ginlili ato ang mga manok. Ginlili ato ang mga manok ta, naggulpi lang sa namanhid sa bala. Wayan sa kabalo kung wala man sa kabalo kung naano siya tita. Ba? Nangayo lang sa tabang abiyan, nadagdagan lang saya kalubi. Oo. Pero? May lubi na sa amon da nga sa likod sa may kusina da. Ano galing natabo? May galing na bangkawan, gid siya tita ni Tiyoy. Oh my God. Halin diri niya tita. Halin diri niya, lusot diri na diya tita. Halin sa DE. Sa gising-gisingan niya. Sa gising-gisingan, naglusot gid siya. Lusot di sa tsura niya diri ako. Baw, tanda man si Tiyoy mo pangbangkaw gali, no? Ang bangkaw is nanay niyo, ha? Nasalaan niya tita nga kawatan, kay usog ito daat, kinawatay sa. Okay, please describe to us ang bangkaw. Ano ni siya kadako? Ang nang laba ko nang iya-handle, tita. Ano ka laba? Isaguro kadangaw. Tapos? Tawag? Isaguro ka dupa, gali, tita. May bangkaw ka mo dahil sa sulod balay niyo, wow. Kay Tiyo ina tita, ginagamit mo magpamunit sa balakis, nagapang aminghas man sa. So ginagao, may ara gid man, no? Kung mangwa ka isda, maibang kawon mo lang ang isda. Okay. So kay hubog siya sang gabi nga ina, tapos wala man si nanay mo nagpasigas ang suga, nagasiniyangak ang manok, abiya kawatan, gulpiya lang gin bangkaw. Kasi wala man lang sabi nagpuro pamangkot, sinuna da, or wala man lang gin tiid-tiid. Okay. So, naigo ang inyong nanay sa iya gising-gisingan, naglapos gid sa iya nga guya. Okay. So, sang nabalaan nyo na nga mo nang natabo? Ano reaction sang tiyo nyo? Nakabangayo, kaya ta si nanay sang taba. Conscious siya all throughout. Conscious gid sa yata, wala sa nalipong. Ari man digay si Papa. Okay. Tapos? Nagpinangayo na bulig tita
Pero you said hindi na amo nakahapos ang pagdala ninyo sa iya sa hospital kay because sang posisyon sang bangkaw nga ti ara gid sa iya nga guyan ano nagabalabag paano nga nadala niyo siya. Gapaamo na gapaamo na bala. Okay. Kay kung taxi ta hindi siya kaigo tita. Oo. Galabaw ang bangkaw. Galabaw ang bangkaw sa taxi. Hindi gid ta kay ang handol bala ka bangkaw ta kada buka budlay sa taxi. Oo. Bangkawan ni ang iyang handol, ang iyang Tapos mga sobrawan po. Tapos Amo ta nang may naglabay ta nga pick up to gali ta hindi tracking. May naglabay nga pick up ta amo to ginpasakay si nanay dito sa pick up. Okay. Butangan lang bangko kag ginalalayan lang siya. Tapos ang manghod ko ni ang gauyapot sang bangkaw. Mangkot ko bi kay nanay. Hindi bala ta maano ta, hindi bala mahulag-hulag. Pero si nanay conscious gid siya katama. Oo. May pamangkot ko kay nanay ha. Nay, sang ginbangkaw ikaw, ano ang imo nga ginbatsyag? Tapos conscious ikaw all throughout. Ano kang ilo, no? Nga gaungot ang bangkaw sa imo nga guya? Ano na ba? Nagmanhit. Tig-alang nga ako nga ulo, Tita Regine. Oo. Kahit sa panen, dagdagan ko ya ka lubi, kalahin. Tisa na marasmasan mo nga may bangkaw na sa guya mo. Anong ginbatsyag mo? Nakaamo ko na, Tita Regine, sa akong ulo. Okay. Nakakapot ko nga may nagaungot na gali. Oo. So, saan balaan mo nga may bangkaw na sa lawas mo, sa imo nga ulo, ayon? Nakasinggit ko sa akong bana nga tabang. Tabangi ko di. Ngilo-ngilo na or ano nga klase pain ng imo nga ginbatsyag? Kiti ka ungot siya, hindi man pwede nga basta-basta nga makakas. Hindi kay daw nagpalanig ang bilog ko nga ulo. Okay. Tapos, paano sang ato ka na sa hospital? Nung di ka pa kasulod sa entrance? Sa emergency room? Oo, hindi siya kasulod sa emergency room. Ginpatakilid lang siya ta kundi todo sang handle sang bangkaw siya. Lang bala para kasulod ni iya. So ginpaayunan lang. Paayun-ayunan lang. At tapos pag CT scan niya, hindi siya ma-CT scan maayo, ginlagari gito ta ang handle ka bangkaw ta para makuha bala sa maayo sa CT scan kung ang result, di ba? Ti ano to conscious to gyapon si nanay? Samtang nga ginalagari. Conscious gyapon si nanay, tita. May anesthesia na to siya or wala pa? Wala pa. Oh God. Okay. So, basta ka pala minhod lang, no? Ang iyang ulo, amo nang iyang ginabatsyag. Grabe man ka isog. Warrior gid man gali si nanay mo. Nakaya niya, no? Nga ginalagari. Gahulag-hulag, di ba? Ngilo-ngilo, Tita Regine. Daw kinakuliko, gapon lunggan. Duli ko gani ma-imagine, nay mo. Paano na ko ang bangkaw? Kag paano siya nga nabulong? Pag-opera sa iyata, before, una-una sa Benito, sa Gindalata, kay wala to bala attending doctor, gid balata nga para, specialist, gid balata nga para dira balata. Nang ato ko ng doktor sa provincial, tigin na lang siya, tagin transfer. Okay. Liwat naman, gin-CT scan naman sa liwat naman. Pila ni ka alas 2 ta na ni nanay hasta sa maoperahan. 3 ka alas 2 Alas 2 Ano namin mo nga alas 2? Kagahon. Alas 2 kagahon. So 3 pa kaadlaw? Okay. So mga 2 days before nga naoperahan siya. Isa kag tunga buro, tita. Ano naman ang reaction sa inyo nga tiyo? So namarasmasana siya, nga ang nabangkaw niya, gali yung utod niya man lang. Oo ta. Nang grabe man ta nga pag saya sang magulang ko kay pagkabalo. Kaya ari man di ba ang magulang ko nga isang subang namon sang time nga to. Ginba sang niya kumapatay si nanay, patyon man siya na. Tapos ang nakamarasmas sa tana na sa dala wala na balang alcohol guro lawas na. Siya tani mahikog sa tani, mainom sa tani ilo. Ay, doon. Naling nakita siya sa mga pakaisa ko nga taga Diriman. Saging katuan di ba sa balay kay wala na di mga tao. Nakita saging siya.
Kuha to sa iya nga hindi na pagdugangi ang problema balata. Ay, kinulbaan man siya guro kay Sabi to guro tanga marasmasan. konsensya iya. O ging konsensya gid siya. Timayo kay wala yaman na dayon nga maghikog. Yes ta wala man ginpunggan sa mga pakaisak ko. So balik kita kay nanay mo nga isog-isog gid siya katama. Paano mo nahambal yung si nanay mo may pinakamadasig nga recovery? Samtang Yes, amo to ta. natabo sa iya. Sang after niya opera tita, pag wala gid siya ginpatulog ni Doc kay para bala, base ba kuno madayunan sing iya bala katulog kung gid man. Say wala sa ginapatulog, ginakay na raw pa, ina siya ka after isa lang gid kita kasi mana nga naka-recover gid dayadan si nanay. Meaning nagwa na siya sa ospital? Oo, na-discharge siya din sa hospital 1 week lang gid. Paano ang nangin epekto sini sa iya after sa operation? Yes, gintubuhan niya na si nanay sa liog. Alari pa gani ang dadalong pa iyaagi. Okay. Diragagi akong ginawa, Tita Regine. Paanong paghambal mo yan, ay? Daw sungaw na ya, Tita Regine. So affected pati ang mga paghambal. Nag-bleeding ka na or wala sang dugo nga nagwa? Wala sang dugo nga nagwa. Ti anong hambal sang doktor parti sa epekto to bali sang pagkabangkaw sa imo? Ano ang mga damages? Hindi kayo na maradmadan ko, Tita Regine. Ang isa ka doktor nagambal sa akon, kay palaubrak bala. Kung kaya, walang niya bangon ka, hindi ka magpaloy-aloy. Okay. Pero wala man sang mga na-damage dira like mata mo, abi, ang ilong mo. Wala. Kaloy tita biskan mga nerves yata wala gid yata do siguro do nagliwaas balata nagliwaas daw sa mga nerves ya. Pero naglusot gid no sa iya guya? Yes, naglusot gid ta. May agi pa na dita si nanay do pintok nga lang. Sa sano natabo ni pila ka tuig na ini nga nakaligad? 2008 tita. 2008. Fourth year high school na ko to. I see. Malawig-lawig naman, no? And then, nami lang gid kay si nanay, baskog, physically, and at the same time, emotionally. Nay, kumusta man ang nanging relasyon ninyo sang imo utod after sa natabo nga ato? Okay lang, Tita Regina. Wala ko saya, way ko gadungot. Ginalagaran ko pa sa. Nangayo man siya patawad sa imo? Oo, nangayo sa pasensya. Hindi naman to kunungod. Pero dira man siya gyapon ga-stay sa inyo balay? Sang lapas sa matatay. Yes, tita. So until nga napatay siya, dira siya sa inyo? Yes, ta. Anong natabo? So nag-bedridden na ining imong nga tiyo? Bali utod ni nanay mo? Ta na-bedridden si Tiyo ito mga 2 years gid. Si nanay na sa iya nag-aalaga bala. For 2 years? Magpakaon, ginaliguan niya, tagaan niya sigarilyo, wala. Ano pa ngayon niya? Okay. So kanami man sa imo nay, kay dasig ka lang nga magpatawad, kag wala mo lang siya ginpatawad, kundi nga sang nagmasakit na siya, ginatipan mo gid siya. Ikaw ga pakaon, ikaw ga painom bulong, ikaw ga sibin, tanan-tanan, no? Tanan. And then, can you say nga mas nangin closer pagid ka mo nga duha because ang ginahita mo? Okay. Ano nga moment ang hindi mo na makalipatan samtang nagabatsyag na ining imo nga tiyo, like ano ang imo nga ginahimo ninyo nga duha nga daw parehas ng kamo nga mga bata. Balikan ko ang imo nga sabat. Diri sa KLP sa gihapon, please dira lang gid kamo, mabalik ako sa inyo. Ang mga kabombo, nagapamati kamo sa aton nga winner diri si Inday sa Lapas, kaupod nato ng iyang mother, si Nanay Warrior. Ni Inday San Lapas. Ako naman si Tita Regine and this is KLP. Magabalik kita. Way pa kita natapos sa ating pag-interview sa ating winner. 41 minutos makalipas sa 2:00 sa hapon. Magabalik ang KLP pagkatapos ng gids ang pila ka mga importante nga mga pahibalo.
Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpaduga. Mga kabombo, 44 minutos, makaligad ang 2:00 sa hapon and before natin balikan si nanay ni Inday sang La Paz, si Inday man of course. Enjoy yon tani anay ang mga pictures na gin-share niya diri sa ato, no. So sa una nga picture atong sa may kusina ari siya. Si nanay gali ni. Habi ko na yung utod niya or ang tiyo, sorry ha. So sa first picture, amo ni siya ang ila kuno nga kusina. Diri ni nagastay ang ila nga tiyo nga among ni nagbangkaw sa ila nga mother. And then natuigan mo kuno nga nakasaylo sila sa La Paz. Tapos sa second picture naman amo nang ila nga kalan-an kag wala panada kuno si nanay nila natabo. Okay? Sa third picture, graduation ina ka magulang ko Tita Regine. May goods pa ina siya sa liog. Kay ti wala pa gid totally nga napali, no, pero naoperahan na di ang iya nga mother. Tapos graduation sa iya nga sister. Sa fourth picture naman, tiga tagay-tagay inada sila day tiyoy. Ang gauba nga tawo amo na ang utod ni nanay. Di nada siya ayon. Ang okay, ato gali ang nagauba. So sa fifth picture naman, amo na ang sa likod namon balay. Sa likod sina ang kamutihan. Dira ang mga pananom ninyo. Mayo no, kay bisan ko ro kamote lang, pero dako man ang nabulig sa ila ni nanay kag ni tatay mo. And then sa sixth picture naman, 2019 ina.
kuha sa 2019, di ikaw na ni, no? 7th picture, it was our family picture nga kompleto kami tanan. Baka damo, gali sa inyo? Kasadya sa inyo tulukon? And sa 8th pic, ang recent picture, last April, sang ila wedding anniversary ni Papa. Wow! Yudi, kanami, no? Sweet, sweet. Kanami. Kay until now, they are still together. Sige, balikan ta si Nanay Warrior kag si Inday sa La Paz. So, Day, salamat kid, ha? Sa mga pictures na gin-share mo diri sa aton. So gusto ko lang mahibalaan, ano tong mga moments nga daw hindi gid nimo makalipatan samtang nga nagabatsyag na ining imo nga tiyo kay ti si nanay mo nagatatap sa iya. Anong ilang ginahimo nga daw pareho sila nga nagbalik sa pagkabata? Yes, doon nagbalik sila sa pagkabata. Sang ano na si Tiyoy, doon dali na lang siya balata mapatay. Way patay na panawag yan na kay nanay. Si nanay lang ginapirme na tawag yan pirme. Yung kaagaw na pinanawag na siya kay nanay, mga isigarilyo, mga tubig, mga muna balata. Tapos nakanta na sila, mga silang una ba lang ang mga kanta. Tapos gahampang-hampang na sila tita. Ano rampang? Mga toro-tornilyo. Ang wrestling Tumayo kay ti wala yan nadulaan sang pasensya si nanay sa pag-atipan sang iya nga utod nga ti syempre apisar siling mo may mga times nga daw nagapasingit pero nay ano ang imo nga sikreto nga sa gihapon gin palangga mo lang ginatipan mo lang ginunungan mo lang ang imo nga utod apisar sang ginhimo niya sa imo. Tita Regine, ako ya Tita Regine dali ko ya nagapasensya gitya bala pag sa mga kabataan ko pag sa iya gitya ya kaya iti narigda na saya mo ang tao ya nga wala na ya ubra higda na lang pero minagapasingit nabuyayaw ya po ina singgitan niya ko nasingitan niya ko nga layas di okay lang na ya Tita Regine ako ya kung tawagon ako luwat maano ka makaon ko at yan masudanon ka. Royal dayon na dali ko di royal. So ikaw ya to his last breath ara ka gid sa iya as a sister. Ara gid ko ya Tita Regine. And I'm sure ang mga ginahimo ito sa imo mga propaangga yan na lang to no. Kag diri nato nakita nga apisara sa nga kapalpakan nga nahimo niya sa imo. Pero ginbalusan mo siya gihapon sa pagpalangga, sa pag-intindi, pag-atipan sa iya. Siguro this is one of the reasons why best super nanay gid ikaw para sa kay Inday. Inday, nga best super nanay gid si nanay mo haw. Do ano ni sayata, do one of a kind gini sayata nga nanay, ta do hindi mo na lang sa makita ya, do mga rare na lang ni sa nga mga klase ka nanay. Paano siya bilang nanay sa imo? Ano ta nang butbuot kay nanay ya. No wala kagid bala isa white ta tapos siya akabis ka ano lang ako pa sa white pasensya lang yapo pasensya biskan kaysa gaaway-away man kami nga to pasensya man yapon nanay gito. So good person gid gali si nanay ninyo. Kind-hearted pa. Okay. Nay, mangkot ko binay paano si Inday bilang anak? Pasaway gid man. Para si Inday. Nabuligan ako niya Tita Regine magligya tos tinda. Kana no kabugat yung natuwangan ako ni. Hasta subong may ara pa ka mo pwesto sa Tinda La Paz? Yes ta. Kumusta ka mo dira kay do kabudlay subong kuno sa inyo nga sitwasyon dira? Ta biskan pa paano ta maka income man okay man Ano na baligyan nyo? Ugat tita. Specialty ha? Kamote. Way na ka magabaligya kamote. Wala na may kakamutian tang bakante da nga lote ginapatindo ka naman da katagiya subong. I see. Nay nga maskin pili mo nga patawaron kagati panon ng utod mo ha sang nga kaugtan mo siya akon sa iba na siguro gipalayas na pero suli pa no sang nagalain-lain na siya ikaw pang ginapalayas niya. Nga mas saging pili mo nga ati panon gyapon siya patawaron siya kag mangin mapinalanggaon sa iya. Ang Tita Regine daw amo nayab lang ako nga once sa tabi ko suon ko yung kan ano kadako pasensyahin lang. Kan ano ka budlay sige lang.
Siguro amo mo ng sikreto ninyo ni tatay, no? Nga naglawig ka mo. Ikapila nyo na itong anniversary sang April? 35 or 36 na ta, 36. Oh, wow. And gunning for more years. Kanami ilang. Nay, bilang isa ka Iloy, anong imo nga luyag ibilin sa imo nga mga anak? Especially kay Inday. Ano mo mahambalan? Na si Inday, Tita Regine, Wiskan paano kundiin ko, buligan niya lang ko tani. Galing kung may okasyon sa hindi sa maglakat. Ako na iya ginabalikdan niya kay ay kalululis nanay kapot ka alat. Ay kabukat na lang. Aha. So siguro ang imo nga character nga pagiging mainulik doon, maluluyon, ina nga trait gid siguro ang nakuha ni Inday sa imo, no? Nga mas pilion niya, oo, nga buligan ikaw, hindi na lang siya maglakat, hindi na lang siya maglagaw-lagaw, kundi nga kay ginapanumdum niya ikaw, wala sa may mabulig sa imo. Oo. So kanami ilang gid. Nga ang nagibi ka na dayhaw. Wala ta, natural lang na. Okay. Natouch mo ko pag ginambal ni nanay, Charo. Okay. Tinay, kung mamana si Inday, okay lang? Okay lang, Tita Regine, kay may edad naman sa. Tuod ka bala, Nay. Tuod bala. Tuod bala, Nay. May boyfriend na si Inday, Nay? May hara naman, Tita Regine. Doon nag-lululisensya na? Okay na, Tita Regine, kung mamana sa ito, may edad naman. Oo man, Tingon mamana, siya nga maghalina doon sa inyo. Paano na lang? Di, gamay-gamayon ko na lang ako lalaki. Ate ka na ka. May manghod ka pa. Kumusta ka mga mag-ululutod? Yes, nang apat kami. Ako naman lang tang wala pa nga buhi. Tang mangod ko may baby naman. Unahan ka pa. Puta, nalakangan. Tiiso na siguro na ready naman mag-let go si nanay sa imo, Ay, abaw. But it doesn't mean nga bayan mo na gid siya, no? Di ba? Dason lang, tita. Okay, sige, Day, thank you very much, gid, sa iyong mga istorya diri natuhoy sa kay nanay mo, ang share mo diri sa aton, and you just presented, no? How good she is as a mother, as a wife, and as a person, gid. How good she is, how forgiving she is, especially sa iya nga brother. Nga bisan amo na to ang natabo, bali wala lang sa gihapon, mas pilion niya nga palanggaon, pasensyahon, intindihon kag atipan nun to his last breath. Indeed, no, one of a kind ang imong nga mother. So nanay, I wish you good health, kagabay damo pa nga mga anniversaries ang iga-celebrate ninyo ni tatay. Salamat gid sa inyong pag-share sa inyong istorya diri sa KLP. Tell your friends, dali lang. Tell your friends, sila man dira sa inyong lugar, pwede man nga makapadala sa ilang makasaysayan diri sa KLP. Sinong may luyag hambalon? Ako ta. Okay. Ginatami ako galita si Papa talaga pinamati si Niba, si Iren. Si Tita Margita sa Tambalisa sa Sitio Pasil, gapamati ginato siya. Ang mga amiga ko da sa Concepcion, si Mary Joy Artosilio, si Tinten Pomares. Ang magulang ko pagidata, si Shani, kaga mga kabataan, si Tito Mayor pagida tita. Alright, sige. Thank you very much again. You just bring your ID, nataganta naman ka instructions on how to claim your prize on Monday. So again, thank you so much sa imo Inday sang Lapaz sa imong mga storya nga gin-share sa KLP. Nanay, salamat gid pa. Good health nay, Paagan-haga na lang Si Inday na bahala sa inyong negosyo da. And there you go. Mga kabombong aton nga winners, si Inday sang Lapaz, kaupod siyang iyang mother, si Nanay Warrior. Ang iyang story nakafocus sa iyang mother. And speaking of stories, syempre, kumusta naman ang mga istorya ninyo dira nga inyo nga sulat kag ready na balaina nga ipalabot diri paluparan na, no? I-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man kung gisulat ninyo himos-himoson na. Dali lang, mangkot ko, may mga pictures ka mga ginapid, mas masadya, no? Diba? Kung may mga pictures, like sa ginimo ni Inday diri, at least mas nakilala naton ang mga tao nga involved, and at the same time, ang mga lugar, no? Mga significant ka mga lugar.
You can also do that sa inyo nga pag-share sa inyo nga mga istorya diri. 4 minutos bago magabot ang takna nga alas 3 sa hapon, magabalik ang KLP pagkatapos ng gids ang pinaka may importante nga mga pahibalo and ang aton announcement sang aton nga winner. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan. Also sa ating nga winner, let me just inform Dimple sang Iloilo na receive ko ang imo nga story and Monday ko. Siguro basahon ang imong mga istorya. Salamat, Gid. Samtang wala pa ang aton nga pag-announce ang aton nga winner, yari na yung mga importante nga kahiwatan dira sa Plazuela di Iloilo sa subong nga semana. June 4 kita today, Sabado, ang Technocrats Band ang magatapos ang aton nga semana with one great musical presentation sa 2 ka oras nga concert at the plaza. Mag-uumpisa ini alas 6 karon sa gabi. Karon na ini. Kasi sa nga event, napulo ka mga concert at the plaza mugs ang iga-raffle sa tanan nga mga patrons. Buwas, Domingo nga adlaw. Bukas ang partahan sang Latolda sa mag-attend sa regular Sunday Mass sa Latolda umpisa las 11 sa aga. That's June 5, Domingo nga adlaw. Pangamuyuan tang ang tanan nga mga Filipinos mangin mabakod sa tungasang sining mga problema nga aton nga ginapangatubang. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Ginapasalamatan ko ang tanan naton yung mga letter senders diri, di ba? Enjoy kita every afternoon sa pagpamati sa mga istorya. Samtang nag-uro imagine man kita, no? So aton nga mga inagyan sa kabuhi or maybe sometimes samtang nagpamati kita sa mga istorya, makarelate kita sa nga aton nga ginapamatian nga mga istorya and that would inspire us also. Nga mag-think nga padala ko man bala ako ng story. I just hope now it doesn't remain a plan. And kabay nga you put into action sa inyong nga plano, syempre, by writing down your story. And then i-email nyo na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man ipadala kay Rob sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. To each and every one of our letter senders, salamat gid sa inyo. And syempre, may isa kita ka istorya nga nag-stand out for this week. Kag siya ina ang aton nga mangin winner to also win 1,000 pesos nga cash. And siya naman, no, ang aton nga pagatawgan para nga i-prepare naton siya sa aton nga pag-interview sa iya next Saturday through video call. Wais ang liwan kundi ikaw ina ang aton nga winner para sa sining nga semana. Idol sang Guimaras. Congratulations, Gid. Kag sa inyo tanan, maraming salamat. Balikay kita sa Lunes. Maraming salamat sa inyo. Again, congratulations sa ating winner, Idol sang Guimaras. Sa gihapon, ininyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Monday, kita ay naman kita. Salamat sa liwat. Have a beautiful weekend ahead of you. Good afternoon and God bless.